Time 9 minutos antes ang alas 12 Saudo. Welcome sa Bombohanay Saudo. Pod sa inyo ang Anchorman Bombo Doni Digala. Adlaw kita subong sa Biyernes sa Hulyo 7, 2023. Sa aton nga mga headlines sa balita lokal, ang aid to individuals in crisis situation kon AICS program sa Department of Social Welfare and Development Region 6 ginasabotahi kuno sang mga fixers. Samtang update karon sa mga pagpanghanda man sa aton sining mga local government units sa sining El Nino phenomenon, ang Iloilo Provincial Government ginapang-checkar karon ang mga water system and sanitation projects sa probinsya sa pila ka mga lugar man sa Iloilo nga mabudlay ang access sa bastante sining tubig. Dito sa may banwasang Concepcion na Iloilo, nagpadulong mismo personal si Iloilo Governor Arthur Defensora Jr. para sa pag-checkar sining mga proyekto ba nakakuha gito sa atensyon ho. Ang pagdungka ni Governor Defensor sa isla kag pagsaka niya sini sa bukid nga nakasuksok lang sang sinila sining dragon. While si Provincial Administrator Dr. Raul Banyas social di Crocs. Pero isa dito sa mga nasawayan sang aton sining mga kauturan sa gobernador kay nagsakay ini sa motosiklo, way nagsuksok sang helmet. Sus, tama ka delikado ning ginahimo sang gobernador nga sakay-sakay siya sa motor nga way naga-helmet. Sa iban pa karon nga mga balita diri sa aton sining pagpangalagad, ang palpak nga 20 million pesos nga project sa Department of Public Works and Highways Region 6 sa may diversion road nga overpass plus may ara pa sa state of the art nga elevator gingastuan dugang sa 5 million pesos sa Iloilo City Government para nga mailisan ang duwa ka mga elevator units nga naguba lang nga waay magamit. Ti bag-o naman ini subong posible magamit tagid kuno ang ining White Elephant project kanay kay ti sa kadugayon bala nga nagawangwang or nagatiwangwang ang ining White Elephant project dra since 2015. Painis ang natapos nagpugis na gid man gurong kaputi isang White Elephant. Ang project nga ini gintawag pa sadto ni former Senator Franklin Derol nga state of the art kuno kay first of its kind sa bilog sining Western Visayas. In fact, sa inaugurasyon sang proyekto, ara man mismo nagpakudakto si former Senator Franklin Drilon. Sus kun ang kilala ko pa sadto, pambihirang patis anong salaya ni Senator Franklin Drilon sa tagat Department of Public Works and Highways kay basta gani iya may ara sang mga search for White Elephant project ang DPWH nga model gaya permi si former Senator Franklin Drilon halin sa Ungka flyover hasta sa overpass kag elevator sa may diversion road. Hindi gid madula ang anay senador sa kudak o kon sa picture. No, anong sala ni Senator Drilon sa taga DPWH nga basta gani may mga palpak sila nga mga infra projects, hindi gid madula ang itsura ni former Senator Franklin Drilon sa iban pagkaroon nga mga talalupan doon diri sa aton sining nga pangalagad balor 17.8 million pesos ini nga toilet facility sa may banwa sa San Jose de Buenavista Antique pagkamalaot karon sa mga pumuluyo bangod sa disenyo niya sini nga ang mga toilet bowls naga ililiping kaga way gidya sa cubicle abi or kung ikaw da kuno magamit hindi ka gid makaangkon sa imo sini privacy kaga kasawa or ka balik awot sina idra karon kon magdululungan abi kamo sina dra gamit no, pero pasensya sa aton sini nga mga
kauturan bala nga nagapanyaga, no? Tiya mo ni nga ma-create kita sang Maharlika Investment Fund kay para nga makatipon kita da sa mga pundo nga gaston sa mga infrastructure development projects sa aton sini nga mga nga pungsod, tapos ang gastuan tama lang amo ning mga amo sini nga project ho, no? Why pulos nga project plus ang elevator to abi sa may area ya karon sang diversion road. Tapos pa-picture naman dapat kudaka naman si former Senator Franklin Drilon sa dugang pagkaroon nga mga talalupandon diri sa aton sini nga pagpangalagad ari nagapamatuod ini sa Hurubaton nga ang eleksyon o kung ang pinili ay sa barangay, basta gani sa barangay nga level, personalay kag pinamilya ang away dati ari literal gid nga pinamilya nga away karon nga matabo sa may area sa barangay Boulevard sa may distrito sa Molo kay magutod mabungguanay kuno sa pagkakapitan sa palaboton sining October 2023 barangay and sanggunian kabataan elections. Pero hindi lang sila nga duwa kay three-cornered fight ang matabo sa may Boulevard Molo. Kay ang anay punong barangay sang nasambit man sining barangay nga incumbent kagawad sa karon ang mapapili man sa pagka-kapitan. No, ti speaking sang pinamilya, ari literal gini nga pinamilya kay ti mag-utod ama inkwentrahanay mo. No, anong istorya sa likod sini nga ang kung sa iba niya ang mga magpamilya ga suportahanay pagabot sa politika. No, may ara gani yang ang mga magpamilya daw ay nagahirupay, no? Daw divided sila pero ti oras iya sang kampanya, oras iya sang eleksyon, may ara gina sa nagapatunga sa ila, no? Nagapatunga gina pa-reconcile gina sila kay ang pangabaya mo nga sa subong abi, no? Sa sinila nga tiyempo kay ti total eleksyon man kinahanglan tang bulig sang isa kag isa pinay tanay, no? Away naman galing after sang eleksyon, hindi naman galing magbugnuhanay after sang eleksyon, pero ti subong kay eleksyon kag may miyembro ta sang pamilya nga mapadalagan, ti dapat full support gid ang pamilya sa iya, ara gid dapat sa likod niya, no? Pero ti sa Boulevard Molo ya magutod gani kontrahanay sa eleksyon. Iban sa karon nga mga talalupandon panaton kag mga detalye sini nga mga balita bantayan ha sa aton sini nga mga kabombo sa aton sini karon nga pag panumbalik kag sanway man sa mga daragko sini nga mga balita magasunod na sa Bombo Network News. Standby. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo santo sa pagtuon sang American Home Shield. Mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Pang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Biyernes, Hulyo 7, 2023. Sa ulo ng ating mga balita, itong mga Pilipinong walang trabaho sa bansa bumaba sa 2.17 milyon itong Mayo ayon niya sa Philippine Statistic Authority. Ang Department of Trade and Industry Albay namahagi na ng starter kits sa mga micro, small and medium enterprises na apektado ng mayon activities sa ilalim yan ng pangkabuhayan sa pagbangon at ginhawa program. Ito namang Department of Health na itala ang bagyang pagtaas ng COVID-19. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. naman nilagdaan na ang New Agrarian Emancipation Act na magbubura ng mga utang ng mga agrarian reform beneficiaries. At sa ating provincial report, itong 40 pamilya nawalan ho ng bahay sa sunog dyan ho sa lungsod ng Bacolod. At sa ating international news, 3 sunod-sunod na pinakamainit na araw na itala sa buong mundo. Ito namang
Ang WBA heavyweight champion na si Olisadr Usyk dinipensahan ang titulo laban sa Briton fighter na si Daniel Dubios. At ngayon, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Nakapagtala ng pagbaba sa bilang ng mga Pilipinong walang trabaho sa bansa ayon sa Philippine Statistics Authority nitong buwan ng Mayo ng taong kasalukuyan. Batay sa resulta ng pinakahuling labor force survey ng ahensya, bumaba sa 2.17 milyon ang bilang ng mga jobless Filipino sa bansa na may edad na 15 taong gulang pataas itong Mayo 2023 mula sa unang naitala noong Abril 2023 na 2.26 milyon. Mas mababa ito kumpara sa 2.93 milyon na mga unemployed individuals na itala sa bansa noong Mayo ng nakaraang taon. Ayon kay National Statistician and Philippine Statistics Authority Chief Claire Dennis Mapa, ang naturang bilang ay mayroong katumbas na 4.3% ng 50.43 milyon na kabuang bilang ng mga labor force sa Pilipinas na mas mababa rin sa 4.5% ng Abril 2023 at 6% na naitala naman sa May 2022. Ibig sabihin, 43 out of 100 individuals ay walang mga trabaho o kabuhayan noong panahon ay sinagawa ang naturang survey. Samantala, umabot na sa 96 million pesos ang halaga ng relief assistance na naibigay ng pamahalaan sa mga apektadong residente ng Albay, dala pa rin ng nagpapatuloy na pag-aalboroto ng Bulkang Mayon. Batay sa datos ng Department of Social Welfare and Development Disaster Response Operations Monitoring and Information Center, tuloy-tuloy pa rin ang pagbuhos ng tulong sa mga evacuees na nananatiling nasa mga evacuation center, kasama na ang mga pansamantalang nakikitira sa kanilang mga kaanak. Kinabibilangan ito ng mga family food packs na nasa ikalawang wave na sa ngayon, kasama na ang cash assistance sa ilalim naman ng assistance to individuals in crisis situation. Pinalawak na rin ng naturang ahensya ang binibigyan ng tulong at isinama na rin dito ang mga residente na nasa 7 to 8 kilometer danger zones. Nananatili namang 5,000 ng mga pamilya pa rin ang nanonood sa 26 na mga evacuation center doon sa buong Albay. Samantala, nagpapatuloy pa rin ang aktibidad ng Bulkang Taal batay sa pinakahuling monitoring ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Sa pinakahuling ulat ng naturang kagawaran, tumaas sa 9,623 tons ang ibinubugang sulfur dioxide ng Bulkang Taal mula sa 4,472 tons na una nang naitala rito. Aabot rin sa 1,500 meters ang naobserbahang plumes na nasa nasabing bulkan mula sa dating 900 meters na una nang naitala rito sa direksyong northwest at northwest. Bukod dito ay mayroon ding naitalang isang volcanic earthquake sa Bulkang Taal at gayon din ang upwelling ng hot volcanic fluids sa main crater nito. Samantala, sa ngayon ay nananatiling nasa ilalim pa rin ng Alert Level 1 ang nasabing bulkan nang dahil sa naoobserbahang low-level unrest dito. Ipinagbabawal din ang pagpasok sa loob ng Permanent Danger Zone, partikular na rin sa main crater at daang Castilla Fissures at gayon din ang pananatili at pamamangka sa Taal Lake. Inabisuhan din ang mga piloto na bawal din muna ang pagpapalipad ng anumang sasakyang panghimpapawid malapit sa Bulkang Taal. Kasabay ng babala ng FIVOC sa mga posibleng hazard na posibleng idulot nito, kabilang na ang steam-driven pancreatic or gas-driven explosion, volcanic earthquakes, minor ashfall at lethal accumulation o expulsion of volcanic gas. Samantala, kuha naman tayo ng update doon sa Bicol Region dahil si Department of Trade and Industry Albay o ang Department of Trade and Industry doon sa Albay na mahagi na po ng starter kits sa mga micro, small and medium enterprises na apektado ng Mayon activities. Sa ilalim po yan ng pangkabuhayan sa pagbangon at ginhawa program. Yan ang pag-uunat ng Bombo Radio Legazpi. Nagpapatuloy ang isinasagawang assessment ng Department of Trade and Industry Albay sa mga evacuation centers sa lalawigan na ayon kay DTI Albay Provincial Director Noel Bunaw sa panayam ng Bombo Radio Legazpi na mahagi na ang ahensya ng starter kits bilang bahagi ng pangkabuhayan sa pagbangon at ginhawa program. Paliwanag ng opisyal na nais nilang matulungan ang mga displaced na maliliit na negosyante na apektado ng aktibidad ng Bulkang Mayon na nabatid na sa lungsod ng Tabaco na sa 30 live
livelihood starter kits na binubuo ng 15 food processing kits at 15 sari-sari store kits ang naipamahagi sa mga micro, small and medium-sized enterprises na internally displaced. Siniguro naman ni Bunaw na patuloy silang maglilibot sa iba pang mga evacuation center sa mga apektadong bayan at lungsod upang makapamahagi ng karagdagang tulong. Panawagan naman ngayon ng opisyal na mabigyan ng karagdagang pondo ang ahensya upang maipagpatuloy ang pagbibigay ng starter kit sa mga apektadong micro, small and medium enterprises. Si DTI po, patuloy po tayong gumagawa ng paraan po para masuporta natin yung ating mga displaced evacuees, lalo-lalo na po yung MSME. Kasi doon naman talaga yung program namin, doon naman tayo nakapokus talaga. Yung dalawang sektor ng ating lipunan, yung... Si DTI Albay Provincial Director Noel Bunaw. Para sa Bombo Network News mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Romela sa Cayenne Wanda sa nagulat for the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Samantala sa pagpapatuloy pa rin ng ating mga balita, nakapagtala ang Pilipinas ng 414 na bagong impeksyon ng COVID-19 na nagtulak sa nationwide caseload na 4,166,862 ayon yan sa datos ng Department of Health. Minarkahan nito ang ikalawang sunod na araw na pagtaas ng mga kaso at isang linggo ng pagkakaroon ng mas kaunti sa 500 kaso. Ang bilang ng mga aktibong kaso ay bagyang tumaas sa 6,771 at ang kabuang mga nakarecover naman ay umakyat na sa 4,093,607. Nananatiling nasa 66,484 ang kabuang bilang ng mga nasawi sa bansa. Ang ikawalong sunod na araw ng walang bagong pagkakamatay. Sa nakalipas sa 2 linggo, ang National Capital Region naman ang may pinakamataas na bilang ng mga bagong kaso na may kabuang 1,219. Sinundan ng Central Luzon na may 812, Calabarzon na may 713, Western Visayas na may 441 at Cagayan Valley na may 403. Samantala, mananatili sa level 4 ang ipinapataw na fuel subcharges sa mga airline company ngayong buwan ng Hulyo. Ayon sa Civil Aeronautics Board na naglalaro na lamang sa 117 pesos hanggang 342 pesos ang idadagdag na pamasahe ng mga pasahero ng domestic flight. Maglalaro naman sa 385 pesos and 70 centavos hanggang 2,867 pesos and 82 centavos ang madadagdag sa mga pamasahe para sa international flights. Depende yan sa destinasyon. Magugunitang pumalo sa level 6 ang fuel subcharge na ipinapataw noong Abril hanggang sa level 7 naman noong Marso ng taong kasalukuyan. Paglilinaw ng naturang ahensya na ang ipinapataw ng mga fuel subcharges ay dumedepende raw sa pagkalaw ng mga presyuhan ng jet fuel doon. Maya-maya lamang makikuha tayo ng balita dyan kay Bombo Annalise Soberano sa Malacanang sapagkat itong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay nilagdaan na raw itong New Agrarian Emancipation Act o itong RA 11953 na magbubura raw sa mga utang ng mga agrarian reform beneficiaries. Maya-maya lamang yan, abangan. Sa dagdag pang mga balita, magiging maluwag na ang House of Representatives sa mga polisiya nito hinggil sa tamang pagsunod sa mga health protocol. Batay sa ulat, magiging optional na lamang ang pagsuot ng face mask sa State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa darating niya na Hulyo 24 ng taong kasalukuyan. Hindi na rin kinakailangan pang sumailalim sa COVID-19 testing ang mga dadalo sa naturang State of the Nation address maliban na lamang kung nakikitaan ang mga ito ng sintomas ng naturang sakit. Kung hindi pa bakunado ay kinakailangan namang sumailalim sa RT-PCR test. Sa isang pahayag, sinabi naman ni House Secretary General Reginald Velasco na napag-usapan anya sa isinagawang pagpupulong ng State of the Nation Address Interagency Committee na gawing optional na lamang ang pagsuot ng face mask. Ngunit binigyang linaw nito na hinihikayat pa rin na magsuot ng face mask ang mga individual na mayroong comorbidity at mga kabilang na rin sa vulnerable sector. Kung maalala, inalis ng Malacanang ang COVID-19 testing requirement ito sa lahat ng bisitang nais pumasok sa palasyo. Samantala, ikinababahala naman ng Estados Unidos ang lalo pang lumalalang tensyon dyan ho sa may bahagi ng West Philippine Sea.
Ito ay kasunod ng muling insidente ng pagharang nitong mga Chinese Coast Guard sa mga barko ng Philippine Coast Guard na nagsasagawa ho ng resupply mission sa mga tropa ng pamahalaan na nakadeploy sa naturang lugar. Sa isang pahayag mula kay United States Ambassador to the Philippines na si Mary Kay Carlson, tinawag niya ang naging kilos ng China bilang unprofessional maneuvers. Malaking banta ito aniya sa seguridad at legal rights ng Pilipinas sa mga islang inaangkin nito na nasa West Philippine Sea. Kasabay nito ay nanawagan ang opisyal sa China na sundin ang international law, lalo na ang isinasaad sa 2016 arbitral ruling na unang naipanalo ng bansang Pilipinas sa Permanent Court of Arbitration. Mahalagaan niya ang pagsunod sa nasabing desisyon bilang panimula para maabot ang isang malaya na Indo-Pacific region na bukas sa lahat. Maliban sa United States, nauna na ring inihayag ng bansang Japan ang pagkabahala nito sa panibagong provokasyon na ginagawa ng bansang China laban sa mga tropa ng ating bansa. Kaugnay niya rin, nababahala rin ngayon si United States Secretary of Defense Lloyd Austin III sa inasal ng China kasunod ng insidente ng pangharas nga ng China Coast Guard sa Philippine Coast Guard doon sa Ayungin Shoal. Ito ay may kaugnayan pa rin nga doon sa tangkang pangaharang ng mga barko ng China Coast Guard sa dalawang barko ng Philippine Coast Guard upang hindi ito makapasok sa Ayungin Shoal. Ang pagkabahalang ito ay pinahayag ni Austin sa kasagsagan ng kanilang pagpupulong ni Department of National Defense Secretary Gilberto Chodoro Jr. Mapanganib kasi anya ang naging operational behavior ng mga barko ng China laban sa mga barko ng Pilipinas na naglalayag lamang sa Ayungin Shoal. Samantala, kasabay nito ay muli ring iginiit ng Estados Unidos ang Ironclad Alliance at commitment nito sa Pilipinas at gayon din ang pagbibigay diin sa Mutual Defense Treaty ng dalawang bansa, kabilang na ang Philippine Public Vessels, Aircraft at Armed Forces at marami pang iba. Muli ring pinagtibay ng dalawang opisyal ang commitment ng dalawang bansa sa pagkataguyod ng rules-based order at gayon din ang pagbibigay suporta sa kabuhayan ng mga lokal na komunidad sa Pilipinas, gayon din sa West Philippine Sea. Alinsunod na rin yan sa arbitral tribunal ruling noong taong 2016. Samantala, kumuha tayo ng mga detalye dyan sa Senado. It's sapagkat itong Department of Environment and Natural Resources kinalampag ng Senador na agarang ipatupad ang Clean Air Act. May buong detalye si Bombo JC Galvez. Kinalampag ni Senate Health and Demography Chairperson Christopher Bongo ang Department of Environment and Natural Resources na mahigpit na ipatupad ng Republic Act No. 8749 o ang Clean Air Act. Binibigyan ng mandato anyang ahensya na ipatupad ang naturang batas base yan sa air quality standards ng World Health Organization, subalit tila natutulog anyang naturang kagawaran. Paliwanag ng senador na ang polusyon ng hangin ay katulad lamang ng iba pang polusyon, ito ay isang seryosong suliranin sa kalusugan na makaapekto sa tao. Ipinunto pa ng senador na maraming sakit ang nagiging sanhi ng paghinga ng maruming hangin tulad na lamang ng ubo, tuberculosis, pneumonia, asthma at lung cancer. Partikular na apektado dito ang ating mahihirap na kababayan na nakararanas ng exposure na natutulog sa kalye kung saan nila nalalanghap ang maruming hangin, kung kaya't dapat na agarang ipatupad ang Clean Air Act. Meron na tayong batas, no, yung Clean Air Act, yung Republic Act 8749 na nagbibigay ng mandato sa ating DNR to implement the standards on air quality based WHO standards. Air pollution is just like any other pollution, is a serious health concern. Ako po bilang chairman po ng Committee on Health, importante sa akin yung kalusugan ng bawat Pilipino. Buhay at kalusugan ng bawat Pilipino. Hindi katulad ng tubig. Ang tubig naman po, mas madaling i-filter, di ba? Meron tayong bottled water, meron tayong water treatment. So dapat po ipatupad ng maayos itong batas natin, itong Clean Air Act. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kunin na natin ang linya ni Bombo Annalise Soberano sapagkat itong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nilagdaan na ho itong New Agrarian Emancipation Act o itong magbubura sa mga utang ng mga agrarian reform beneficiaries. May buong detalye si Bombo Annalise Soberano.
Nilagdaan na nga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang New Agrarian Emancipation Act. Buburahin ng Republic Act No. 11953 ang lahat na hindi nabayaran ng amortisasyon ng principal na utang kabilang ang interes at multa ng mga agrarian reform beneficiaries. Bukod dito ay maibabalik na din sa mga original beneficiaries ang mga awarded land sa kanila na na-forfeit dahil sa kabiguang makapagbayad. Nasa 610,054 agrarian reform beneficiaries ang inabang sa condonation. Nasa kabuang 57.56 billion pesos naman ang hindi nabayarang mga principal na utang. Tatanggalin din ng kondonasyon ang mga mortgage lien sa mga iginawad na lupain at ang mga agrarian reform beneficiaries ay hindi na rin pagbabayarin ng estate tax. Habang ang mga agrarian reform beneficiaries na nakabayad naman ng buo ng kanilang utang bago ang condonation ay bibigyan ng prioridad sa mga pasilidad na pautang at suportang serbisyo sa mga magsasaka. Tiniyak naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na gagawin ng kanyang administrasyon ang lahat para matulungan ang mga beneficiaries na makaahon sa kahirapan. Itutuloy din ito ang reformang agraryo, hindi lamang sa pamimigay ng lupa sa mga magsasaka, kundi tuluyan na silang palayain sa pagkakautang na pumipigil sa kanilang ganap na pagmamayari sa lupang bigay sa kanila ng pamahalaan. Samantala, nilinaw naman ni Department of Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella na hindi maaaring ibenta ng mga beneficiaries ang lupa na ibinigay ng gobyerno. Pakinggan natin ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kung magkakadagdag ng almost 1 million na hektarya, malaking bagay yun sa ating produksyon. Kaya kasama ito sa ating pinoprograma ng Department of Agriculture para pagandahin ang ating produksyon, pababain ang cost of production para naman masasabi natin sapat ang supply ng bigas para sa ating mga mamamayan sa buong taon. Yun ang ating pinapangarap at yun ang ating linalayunin upang masabi natin ligtas na tayo sa mga pangyayari sa iba't ibang bansa na sinisira minsan nagbibigay ng masamang epekto sa ating ekonomiya. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sa dagdag pang mga pagbabalita, nagbabala naman ang Bureau of Immigration laban sa scam na naghahalok ng visa processing para sa mga dayuhan na gustong pumasok sa Pilipinas. Sinabi ng tagapagsalita ng Bureau of Immigration na si Dana Sandoval na ang mga scammer na nagpapanggap bilang mga opisyal ng Bureau of Immigration ay unang sinusubaybayan sa isang Australian social media group chat. Ay aniya, ang mga biktima ay inalok umano ng entry visa na itinihingian ng 20,000 pesos. Dagdag ni Sandoval, dapat mag-ingat ang mga foreign national na gustong mag-apply ng visa sa mga dapat na immigration employee na gumagamit ng kanilang personal bank account at hindi government accounts para sa mga transaksyon. Nilinaw din ng naturang ahensya na ang lahat ng mga transaksyon sa kanilang kagawaran, entry visa man o validity extension ay kasalukuyan pinoproseso ng personal. Bukod sa scam, nakatanggap ang Immigration Bureau ng mga ulat at mga fixer na nag-aalok naman ng mga serbisyo ng Bureau of Immigration online. Upang matugunan ito, sinabi ni Sandoval na maglulunsad ang ahensya ng Bureau of Immigration e-Services o online portal upang maiwasan ang naturang mga suliranin. Samantala, matagumpay na nakumpiska ng Bureau of Customs ang 1,368 na reams ng assorted na sigarilyo na tinatayang nagkakahalaga ng 684,000 sa Pulumulok, South Cotabato. Ang naturang operasyon ay isinagawa sa koordinasyon ng Custom Intelligence Investigation Service at Enforcement Security Service ng Kawanihan, katuwang ang Criminal Investigation and Detection Group ng South Cotabato Provincial Field Unit at Pulumulok Municipal Police Station. Nakumpiska ang mga sigarilyo matapos ang isinagawang entrapment operation na isinagawa ng flagship project ng Criminal Investigation and Detection Group o Plan Mega Shopper. Layo nitong proyektong ito na labanan ang smuggling, manufacturing, distribution at trading ng mga peking produkto. Matapos ang pagkakasamsam sa naturang item, ay kaagad namang inirekomenda ang paglalabas ng warrant of seizure and detention para sa mga nakumpiskang sigarilyo. Samantala, inihanda na rin ng mga kinaukulan
ang mga kaukulang kasong kriminal laban sa mga kinilalang responsableng individual. Matagumpay namang nakuha ng mga otoridad ang isang vintage bomb sa tabi ng isang stall sa loob yan ng pop-up katipunan sa Quezon City. Batay sa ulat ng Quezon City Police District na diskumbre ang 81mm vintage mortar bomb bandang alas 5 ng hapon ng isang service crew mula sa isa sa mga bar sa naturang lugar. Kaagad namang itinurn over ng service crew ang vintage bomb sa naka-duty na security guard doon. Matapos ito ay kaagad itong ipinagbigay alam sa District Explosive Ordnance Disposal K9 Unit ng Quezon City Police District bandang alas 9 ng gabi. Dumating sa lugar ng mga tauhan mula sa naturang unit ng Quezon City Police District ang naturang squad upang iproseso ang eksena at upang magsagawa ng render safe procedures. Tinitingnan naman ng mga otoridad ang kuha ng closed circuit television o CCTV footage upang malaman kung sinong sospek ang nag-iwan ng naturang bomba sa naturang lugar. Samantala, ang vintage bomb ay nasa kusodiya na ngayon ng District Explosive Ordnance Disposal K9 Unit ng Quezon City Police District upang hindi makapinsala ng komunidad. Samantala, nanawagan si Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian sa mga nasa pribadong sektor na makiisa para sa pagpapaunlad ng kabuhayan ng mga mahihirap na Pilipino sa bansa. Sa pahayag ng kalihim sa pagdalo nito sa 2023 CSR Guild Awards, kasama na ang iba't ibang kumpanya ng League of Corporate Foundation, ipinunto nito ang mahalagang papel ng pribadong sektor sa nation building. Kabilang din sa highlights ng kalihim ang presentasyon nito ng Walang Gutom 2027 o ang food stamp program na isa sa bagong prioridad ng naturang ahensya. Kasabay nito ang paghikayat ni Gatchalian sa mga miyembro ng business sector na suportahan ang programa at makiisa sa ahensya para mawakasan ang kagutuman sa bansa. Samantala, tinukoy din ng kalihim ang mga hakbang na ginagawa niya para mapabilis ang registration at accreditation process ng public at private social welfare and development agencies. Samantala, nababahala ngayon ng Armed Forces of the Philippines sa sangkaterbang mga barko ng China na namataan ng Philippine military patrols sa Iroquois Reef at Sabina Shoal sa bahagi ng West Philippine Sea. Sa inilabas na ulat ng Western Command Armed Forces of the Philippines, aabot sa 48 Chinese fishing vessel ang namataan sa Iroquois Reef, habang 5 China Coast Guard naman at People's Liberation Army Navy vessels ang nakita sa Sabina Shoal sa pinakahuling air patrol na isinagawa nito noong Hulyo at 30 ng taong kasalukuyan. Ang mga ito ay nakita sa timog na bahagi ng oil and gas rich ng Recto Bank na nasa bahagi pa rin ng West Philippine Sea. Ayon kay Lieutenant Carla Andres, ang co-pilot ng NV312 na nagkapatrolya noong mga panahon na yun, ang naturang mga Chinese fishing vessel ay mayroong grupo ng 5 hanggang 7 mga barko. At wala naman silang napansin na anumang fishing activities sa nasabing lugar. Sinabi rin ng Armed Forces of the Philippines Western Command na nagsimula lamang sa 12 mga Chinese fishing vessels ang namataan sa lugar noong Pebrero hanggang sa umabot ito sa mahigit 40 bilang nitong Hunyo 12. Maliban dito ay kapansin-pansin din ang pagdami ng presensya ng Chinese maritime assets sa Sabina Shoal. Kabilang din sa mga namataan sa lugar ay ang 3 barko ng China Coast Guard at 2 People's Liberation Army Navy vessel. Nakatakda namang isumite ng militar ang kanilang mga nakalap na impormasyon sa gobyerno upang makagawa ng kaukulang aksyon, partikular na ang posibilidad ng paghahain ng diplomatic protest laban sa China. Kumuha naman tayo ng mga balita sa ating probinsya sapagkat dyan ho sa may Bacolod ay 4 na po ang pamilya ang nawala ng bahay dahil ho sa sunog. May buong detalye ang Bombo Radio Bacolod. Nananatili sa ngayon sa evacuation center ang mga residenteng nawala ng bahay kasunod ng sunog sa Purok Magnolia, Barangay 7, Bacolod City kagabi. Sa panayam ng Bombo Radio Bacolod kay Fire Chief Inspector Stephen Hardileza, Fire Marshal ng Bacolod City Fire Station, natanggap nila ang fire call alas 11:09 ng gabi at naideklara ang fire out dakong 1:36 ng madaling araw. Umabot sa third alarm ang sunog kung saan nagresponde ang lahat ng substation sa Bacolod, kabilang na rin ang Amity Fire Brigade
Brigade at Chamber Fire Brigade. Batay sa initial investigation, nagsimula ang sunog sa bahay ni Richard Benjamin, ngunit tinutukoy pa kung ano ang pinagmula ng apoy. Ayon kay Barangay Kagawad Bernabe Sibog, 29 mga bahay na karaniwan ay gawa sa light materials ang tinupok ng apoy. Ayon kay Sibog, hindi bababa sa 40 pamilya ang apektado ng sunog dahil may mga renters at sharers sa mga pamilyang nagmamay-ari ng mga bahay. Sa ngayon, nananatili ang mga fire survivors sa Andres Bonifacio Elementary School 2 at kaagad namang nagpaabot ng tulong ang mga barangay officials. Umapila rin ang barangay officials sa mga makakapagbigay ng tulong kagaya ng damit at ibang gamit ng mga nasunugan. Ayon naman kay Hardy Lesa, ilang minuto ang nasayang bago sila nakarating sa fire scene dahil makipot ang daan, may mga sasakyan pang nakapark at hindi naputol ang sanga ng mga puno na nagsilbing obstruction sa pagdaan ng fire truck kaya't nagtulong-tulong ang mga tao at mga bumbero na maiangat ang mga sasakyan. Ang fire scene natin ay nasa congested area. No? Yung papasok ng mga kali ay maliliit, maraming nakapark, may mga sanga ng kahoy na nakabitin na halos hindi na makakasya yung fire truck natin. And madilim din yung area, yun yung mga obstacles natin but we overcame it. And of course, yung pag-time na kailangan natin na magdagdag ng tubig sa fire truck natin, it was a calculated move on our part. Mula rito sa lungsod ng Bacolod, dito si Bombo Jairi de los Reyes para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Samantalang Iloilo Provincial Government naman, mas hinigpitan pa ang border control matapos kumalat na ang African swine fever sa buong Western Visayas. Yan ang tinutukan ng Bombo Radio Iloilo. Mas sinigpitan pa ng Iloilo Provincial Government ang ipinapatupad na border control sa mga katabing lalawigan kasunod ng pagkalat ng African swine fever sa buong Western Visayas. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Dr. Daryl Tabuada, Iloilo Provincial Veterinarian, sinabi nito na nagdagdag sila ng mga personnel sa mga paliparan at pantalan, partikular sa Dumangas Port at Bayang Port sa bayan ng Ahoy, Iloilo. Ayon kay Tabuada, mas mura ang presyo ng buhay na baboy sa ibang lalawigan kagaya na lang ng Negros Occidental at Antique kung ihambing sa Iloilo. Sa ngayon, ang ginagawa ng mga personnel ng Provincial Veterinary Office upang matiyak na walang African swine fever ang mga baboy mula Negros Occidental at iba pang lalawigan ay ang paghigpit ng dokumento kagaya ng Certificate of Free Status kung saan nagpapatunay ito na hindi infected ng sakit ang baboy mula sa ibang lalawigan. Kung pagbabasehan naman ang swine inventory, mayroong 90,543 na hogheads ang lalawigan ng Iloilo at sapat na ito sa consumption ng mga residente. Matandaan na ang unang kaso ng sakit sa baboy sa Western Visayas ay unang naitala sa Iloilo Province noong nakaraang taon hanggang sa kumalat na ito sa Guimaras, Capiz, Aklan, Negros Occidental at ngayon sa Antique. For the province, kasi matagal na tayong tinamaan dito and ngayon kumukunti na rin yung cases natin sa ASF at unti-unti na rin bumabalik yung ating mga farmers. Right now, we institute din ng border control and also sa adjacent provinces natin kasi parang dumadami rin ang cases nila doon and yung movement ng baboy galing sa other provinces going to Iloilo, na-notice natin na dumarami rin. Si Iloilo Provincial Veterinarian, Dr. Daryl Tabuada. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chris John Hetchanova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Diri sa Bombo Hanay sa Udto. Imbukada karon nga report i-checkta si Bombo Peter Jana Bayaska. Isuryahan tanay ang sitwasyon diri karon sa may syudad sang Iloilo sa pila ka mga kabarangayan diri antes or inline
sa aton sining paghiwaton nga October 2023 barangay and sanggunian kabataan elections sa makaligad man ang pila ka mga naka-schedule kung tani sining eleksyon nga postpone lang ang latest sining schedule before sang postponement sa October 2023 nagligad kung tani sining December 2022 tapos may schedule kung tani after sang sining election or amo tong schedule after sang May 2022 nga national elections galing kay desisyonan sini sang kongreso nga i-postpone so may pasar nga layi nga ang December 2022 nga election ang hiwaton na lang sa October 2023. Gin-challenge ini sa Korte Suprema and eventually ang Korte Suprema nag-rule nga ang postponement sang election sang December 2022 unconstitutional. Kaya according sa Commission or sa Supreme Court, hindi pwedeng marason nga kay bangod bago lang natapos ang May 2022 elections nga tama ka divisive, grabing away sadto sa politika sa May 2022 sini nga presidential elections, ti daw kasubong stressed pabi ang mga tao, may election fatigue. Ti sining sang Korte Suprema, hindi na pwedeng himuon sining rason para nga ma-deprive ang mga pumuluyo sa ila sining kinamatarong nga gingarantiyaan man sang konstitusyon nga makahiwat sang eleksyon kag maka-participate sa eleksyon para sa pagpili sang ila sining mga lideres. Ginrason man sadto nga hindi lang pagdayonon ang eleksyon sa Disyembre kay ang pondo nga gamiton sa eleksyon gamiton na lang anay kuno para sa COVID response. Ti sining man sang Korte Suprema hindi pwede na nga i-realign ang budget para sa eleksyon gamiton sa iban sining nga mga kagastuanan, no? Ti unconstitutional ang postponement, but since nagwaya ang ruling sang Korte Suprema, subong na yang 2023 ti hindi na to marimedyohan ang natabo sang December 2022 nga dapat nadayon to ya kung mga nakapagwa guro ang Korte Suprema sang ilang sining nga ruling sang mas temprano butang abi mga Oktubre or Nobyembre base na dayon pang eleksyon sang Disyembre, but why na, no? But still ang porsyon sang layi although gin-declare sang Korte Suprema nga unconstitutional, but ang provision dito nga ang eleksyon hiwaton na October 2023 ginpabilin or gin-uphold ya sang Korte Suprema amo na nga daw ay nagiguro subong ya sang rason nga mapospon pa ining barangay ang sanggunian kabataan eleksyon sa Oktubre. Dayo na gid ni magluwas lang kung may ara yabi karon sa mga extraordinary sining nga mga events nga beyond sa control ya sa nga tawo nga matabo, no? Ti why man siguro sang matabo na, no? Or kung Oktubre ang eleksyon pero pagka September abi nag-second coming na si Kristo, ti why na sang eleksyon sa Oktubre kay sa September hosgara ng bilog sining kalibutan, no? But since daw why man sa mga gina-forcing nga mo sila nga mga hitabo kag kon magpabili lang yang normal ang mga sitwasyon, no? Ti amo na ni linyahanay no subong sang mga linyada sa politika para sa barangay ang sanggunian kabataan eleksyon sa Oktubre sa Boulevard Molo. Amo ning literal nga ang away tuya pinamilya kay ti mag-utod mismo makontrahanay or ginasigahom nga magakontrahanay pero hindi lang sila nga duwa magagaway sa pwesto kay three-cornered battle ang matabo sa may Boulevard Molo sa barangay election kay may isa pagid, no? Nga magapapili man. Check tabala sa detalye sang report si Bombo Peter John Bayasca. Bombo Pay, please go ahead. So aside sa utod ra bombo daw ni no, bungguan ay ka challenge sa sining nagahilapit nga sangguniang kabataan kag barangay election. Dara sa may barangay Boulevard sa may distrito iya sang mulong kusadinti ang mag-enkwentruhan ay dira sa una nga na establisar diri
amo ning former barangay captain man kag subong ti elected barangay kagawad dira sa may barangay Boulevard sa persona ni Kapitan Jan or naandan nga tawgon nga Kapjing, subong ti kagawad siya kag di siya former kapitan man siya dira sa may barangay Boulevard sa may distrito sa Mulo nga natapos ang una to nga termino bla sang kanalikdan sini nga eleksyon. So natapos siya ang tatlo ka term niya kag amo to nga nagpa-elect siya sa pagka-barangay kagawad o nagpa-elect siya pa barangay kagawad. Dira kag subong incumbent barangay kagawad di siya sang barangay Boulevard sa may distrito sa Mulo ining si kagawad Jing Espinosa. So bali ang incumbent barangay captain niya na igo ya diri bumudaw ni sa Magulang. Amo ni si Kap Berhilio kon nandan mga tawgon nga si Kap Kano Villanueva ba? Dira sa may barangay Boulevard man, incumbent barangay Kapitan Subong, kag first term ni Plani Subong, punong barangay dira, kag Subong kumadayon ang eleksyon nga so balik ka second term na nga magpadalagan dira sang punong barangay. So may isa pagid ka nagpahaw sa pinakulihid diri nga pag-check naton, kag ituwaan taban nga malabot siya, amo ni si kagawad Jan Estea sang barangay Boulevard man, sa may distrito sa Mulo, bali nakadesisyon na ni siya, bisan na istorya man diri sang duwa tanan ka mga ag-uto dira nga mabuguanay sa pagkakapitan, pero do desidido siya nga magapadalagan man sa pagka-barangay kapitan dira sa may barangay Boulevard sa may distrito sa Mulo. Sa side yan ni Kapitan Kano Villanueva, siling niya ginarestito yaman ang manghod niya nga mapadalagan dira sa may barangay Boulevard. Diri sa may distrito iya sang Mulo, kag kung sino ang siling amhamutan sang tanan nga mapamuluyo naton dira kay bala mo dako niyang barangay Boulevard mo do pareho man sang barangay San Juan kag Kalumpang bala sa may distrito sa Mulo ang numero sa mga butante nila dira sa may barangay Boulevard kag diri iya so respetuhon niya man ang kung sino man nga maga-challenge dira kung sino kuno nahamutan sa mapamuluyo, so amo nang ila sini nga iga papungkuon bilang punong barangay dira kay silingki damo po sa mga pending o matapos nga mga project dira amo kung paano nga nagdesisyon sa nga magpare-elect liwat sa pagkapunong barangay si Kap Kano bala Villanueva kon Kap Berhilio Bombodoni sa mapagingutan naton. Hindi kita pwede Hindi gapong ko ako si amuman niya yung pagkuan. Kasi may tuyo man sa gro isan da puder ang ginagawan. So dira sa inyo Kap, bali tatlo kamo ang manghod mo be nga kagawad subong nga former kapitan man nga si Kap Jan Villanueva kag si kagawad mo nga si John Estia. So tatlo kamo pro sa imo yati daw bali sports lang kun ano kagano da. Ate wala naman tani mo iti ila naman kagustuhan, wala di ka man sa mapunggan. Iti basta ang ginagawa na di puder na di ang ginagawa. Pero ate sa imo Kap ni si Dido ka magapon sa pila ka term mo na ganin ni Subong bilang punong barangay da? Lang ko ikadua ko sinigon dayo ng kwan. Balik kadua ko ni. Nga termino dira. So at least ang imo Kap anong saranga mapalabot mo sa pamuluyo da? Kay siling ti mabalik ikaw? Ate PJB ako lang pa ngayon lang kuya bulig duwat sa pumuluyo nga iba daw yun noon ang akong serbisyo kay may damo pa ko wala matapos ng mga project ay pa-improve sa barangay ang pumuluyo ko nagatanaw manina sa performance sa ikapungko subong bilang si Kano Villanueva na mapadayon ang improvement kasulayan sa among barangay. Kaya mo tong ginapabugal ni Kap Kano kasi din madamo mga proyekto ya dira kag subong ti may mga pending pa siya nga way matapos riya mo daw ni. Subong di ang iyaya kung sino nahamutan niya amo na pero kabaliskad man diri kay utol siya sa manghod niya. Kay hambal ni Kapitan Jan niya nakaistorya sila ni sa una mo kundi siya ang kapitan sa una mo ni si Kapjing, si Jan Villanueva, nakagawad subong.
nag-istorya sila to nga sining kay matapos ang term ko wire ko term si makagawad ko ikaw naman mapadalagan kapitan kay tapos sa term mo man sa pagkabarangay kagawad kaya mo to nagdaog pag nagdaog man si Kapding o kon si kagawad ding ani sa pagkabarangay kagawad pero sa taglawig iya sang tinuig diri bubudon ito nagaliwat ang pagkakilala ni Kapitan Jing Espinosa sa magulang niya sa Sing pagpungko sa Villanueva pagkabarangay. Bombo Pay. Si Kap Kano. Villanueva. Villanueva. Oh. Bali kagawad ging Villanueva ang manghod. Damo iya nagakulumod ng mga pumuluyo nila da kung kumpara mo iya sa una nga ginapabugal yang mahapos mahapos siya palapitan. Mahapos man siya kung ano ba nga mga kinahanglanon bla. Kung si Kap Kano siling niya ang kulumuron sang pumuluyon fairness may kay Kap Kano kay tama ni siya ka suplado amo nang hambal ni kagawad ging pagkatapos siya hambal ni kagawad ging tani isa la sa ka-term sa pagkabunong barangay tapos mabalik naman sa pagkakapitan isa maka-term sa kagawad si Kap Jan so mabayluana sila ti daw ay nagsugot si Kap Kano Villanueva ang punong barangay Subong amo to kung paano nga daw may ara na sang daw pag pag binahinbahin sila dablang nga daw wa niya sila nagidya nga magutod ang magbinungganay adira iya kag ang isa ka kagawad adira sa may barangay Boulevard so kompleto nang haluson line up nila diri mo daw ni base sa pinakalite sa pag-chat naton As sa pagkapitan as early as now kompleto na yang line up sang tatlo ni ka maengkwentrohan ay Bombo Pay. Sa kay Kap Kano, kompleto naman. Kay daw duwa man lang, kag daw majority mas sa mga barangay kagawad niya. Ang ara, tapos daw duwa iya kay Kap, ako kay kagawad ding, ang nag-upod. Tapos sa mga incumbent, nga mga barangay kagawad sa una pa lang, nga daw ay nagpa-elect, nagbalik subong, kaya mo sa line-up niya. Tapos walti kay Kap Kano, daw 5. Ang ara dira, kay si Piti, duwa ang magwa, sa 7 abi sila na si kagawad John Espia kag ining si kagawad ging muna si 5 kuno to kay ti do 2 iya nakasunod ang lay pa na hambal ni kagawad Jing Espinosa sa mga akon kagawad Jing Villanueva sang mapakigutan naton matian ta sa bala sa person niya man kung ano pagkakilala sa magulang niya nga subong barangay kapitan adira sa may barangay Boulevard sa distrito sa Mulo. Hambal ti nakaistorya na mga kami isang primero na ang hambal ko sa iya nga siling putol kung magdaog ka gani liwaton mong imo nga pang approach sa tao kay ang issue si mo muni suplado ka siling siya baguhon mo pang approach ka sa tao kung mong tao nga kung may mamasyal si mo mo gina tinderon gina kung giman ting hambal sa akon Pili niya isa malang ikaterma kung balik ka man mo malang nga. Tapos ang uli dugan ko naka-design mo kasi siyempre gano'n mong kita taning gusto mo nang mapatapos ang iya termino. Galing kay Tiambot nga daw naglain siya daw hindi na ako mabugno, hindi na ako maano kung anong prestada na tingala ako. Ulihin naman lang nag-decide ko kaya Pumloyo, ang bansang Pumloyo nga gusto nila nga balik kita kasi siyempre balanan nila, bisan din ng kita, ma-approach nila, mapangayuan kita dali-dali bulik kung ano. Kaya mo nang ambal ko sa iya, nga siningkutan niya, ganun mo, kasi siyempre ako nakatapos na ako 3 ka termino, 21 years, masulod na ako 22 years, way ko kagi panaog, way ko kagi ano. Kasi ang sang tao, ang karisma man sang tao, ang approach sang tao, balanan nila, ara man gyapon, mo nang gusto sa Pumloyo, na babalik kita kay para daw hindi man sila bulayan nga mag-approach sa akon kung ara man kita sa balay, ara man kita sa barangayol. So namin gusto mo po silingon da may pagka siling kita suplado ang term nga ginagamit mo nga daw mo na isa ka ginareklamo kay Kap Kano? Kanawat? Ang akon halos PGD daw halos akon mabatian bisan sa Pumloyo ko ra interview mo dang Pumloyo. Para bisan ka mambal ko pa kumparar mo kung sa utod mo duak mo yung magutod siyempre kabalo ka mangguro kung maglibot ka da mabalaan mo man kung ano ang approach ng tao sa among nga duwa.
So at least sa eleksyon niya kapwa is ring magutod kung sino ang mahamot ani ano. Ang ako nang daya mambal nga kung ano ginman bisan maginanot ang kampanya kung pumuluyo hindi sa aton wala kami mo. Pumuluyo among magabutang sa aton mo na dang pinakaimportante. Bisan ano na lang nato niya ka kampanya kung hindi tao sa aton wala kita memo mo na dang aton lang mambal. Ang line up lang magdosgar. Ang line up ko kapte sa mga upod mga kagawad bay nag-upod si mo? Sa akong mga ano mera duha ka ano ka incumbent tapos mga ex kagawad ang mga upod ko mga kompleto Ricardo skip niya astang ski chairman astang ski kagawad ya kompleto kami tanan astang line up ko kompleto preparado naman so preparado pro duha ka mo ni Kap Kano pro may daw isa ka kagawad niya si kagawad John Espia ano padalagan man. Nawa mo na, bali iya, do ko man daw nag-decide mo sa yung kay una na sa ganito na ganuman. Pero iya, do ko man na, pero depende na sa tao, pumuluyo, mangyapon si JB ang mag-ausgar. Kananutan na ka, pumuluyo, mangyapon, magkabutang sa aton, dira sa barangay. Kay mensahe lalawat ka sa mga taga-taran nga taga-barangay Pilipad, Facebook live ko mo. So, pasensya na, kaya harikot sa puno, medyo, sa danan. Isa ko lang mga pumuluyo, gayo man kita sa inyo, nga nabala nyo man ang aton nga pagpamuno sa 11 anyos, nga pagkapunong barangay, hasta sa pagkagawad ko, malay masulod na kita sa 22 years, ibuligan man kita nila liwat, ibutang sa pagkabalik natin sa pagkapunong barangay sa aton, sa barangay Mulo Bilibag. Nalo? Amo to ang manghod bombo doni. Di ang isa ka ginaboy kuan niya pagali ne? Ihado niya gali si kagawad Jan Istia. Maninoy ni kagawad Istia si former punong barangay ang na kagawad Jing Villanueva Bombo Pay? Ihado kag magliliwan. magulan ng kontra. Si amo nang daw masulusad diya nga nadaya karon. Bala mo asa na mention bala internet na kay Kaptano kay kilala ka ba ni personal si Kaptano ali sa barangay Kagawad sa Bombo daw ni. Ang iya nga daan niya si Kaptano da sa way sa pag-approach hindi masining nga daw ga singki siya. Pero ang iya pagsawaya na iya nga daw ay kagapati. Ati daw may mga pagka military na tipo mabilang nga klase kapagkatawo. Ya kung sala di kaya bubudon amo na bala sa hugot nga pagkampanya dira sa may legal connection sa una sa kuryente to. Kung makita ni Kaptano yang illegal connection o kung illegal connect ka sa mga kuryente dira, mismo siya ti may idea sa mga pangano bla sa mga electrical. Siya mismo na daya bombo doon niya nagatang lalas. Iya mo naguro interpretasyon sa iban nga sininti suplado si Kaptano. Ang iyaya ti kundo mainit-init giman siya tigal dra guro gagwa ang pag siling ni Kagawad ging ang manghod yang may pagkasusuplado. So nakadepende mo sa pananaw sang iban. Pero kung siling nga kung ang pagtanaw nga kung sa tawag ka serbisyo mali siya sa pagkakagawad isa tatlo ka termino na kagawad may siya kagi terde. Hasta pagtapos to na dungan-dungan lang sa wala padalagan mo. Una ka pagpadalagan din ni Kagawad Jing Villanueva. Natapos sa itong tatlo ka termino ya sa 11 anyos nga papungko niya nga kapitan. Tapos nagpa-elect sa Kagawad. Daog siya may pag-istoryana in between sa iyang magulang kag kay Kagawad Jing. Si Subong nagdesisyon na lang hindi siya magpaiway si Kaptano, mapadalagan di siya kay may matalapuson siya. Amo na kung paano nga sila nga mag-utod ang mag-ikutruanay plus kay iya sini nga ihado nga si Kagawad John Espaya dira sa may barangay Bulibad sa mga distrito sang Mulo yes karon. So kumpleto ng kalabanan nga iban subong ga preparar na subong dumati ko ganito ga print ng kalabanan nga mga esperante sang ilang mga tarpulin bombo doon para daw in kaso bla may ga-prepare na sila sa mga campaign para pernalya nila. Mga muna si iba libot-libot na gapulo pangapi dira sa kun aga pa sa mga kundin dira nga mga koro kanto dira matagsa kasuna sa mga barangay
amo na mo-observe nato niya subong. Pero doy sa pinakalitas karon kay Banti, diri siya na kitanta, may iban nga gatuluhaw nga pangalan sa iban nga barangay, sa iban mga retired police. After sang ilang nga pagpa-retire Bombo duni, kay daw galuya naman sila. Kay daw nakita nila iya nga daw gusto man nila nga magserbisyo gyapon sa Mapumuloyo, tiya mo tukod paano nagdesisyon mang iban kabanan, diri karon nga magpadalagan man. Iban hindi dati o kung bungko kapitan o barangay kagawad dira, pero kundi direkta nga nagpadalagan bilang barangay kapitan gid diri sa matagsa ka mga barangay man diri sa may area sang siyudad sa Grilo, sa within 180 barangays sa ibang pagdistrito diri iya sa siyudad iya sa karon. So sa may dugon siya. Hindi ayhan Bombo Pay sa Boulevard, hindi ayhan mabutang ni sa disbintaha si magutod nga Villanueva kay tatlo nga daan sila, okay lang kung duwa sila ga papili da kay hindi madula ang Villanueva nga kapitan, pero tatlo sila, no? Sa duwa ka Villanueva ni isa man lang pamilya nila matulong nga ay isang boto ni sila nga kung tani kung isa lang ka Villanueva ang gapapili, tanan nga boto sa mga Villanueva, sa mga pamilya nila, sa mga kalyado nila da matipon sa isa lang ka kandidato, subong kay duwa sila matunga ni. Sus, basi wala makasuhot sinisi kagawad Janistia kay ang mabuto ya kay kagawad Janistia wa isang iba nang dampigan sa iya gid lang masulo niyang buto niya ti ang buto ya sang Villanueva tungaon sang duwa. Basi madihado sila di. Kung sa tawag na kapisan Bombo duni, hindi man mapa ni si kagawad Janistia. Oo. Mapisan man siya. Tanan nga mga problema pinamilyada kagon nga mga ginauptan ni gidne at igay ko sikos man lang siya at sa atong intuwan ta kay na dito naka nga maka kita sa iya pero basi masakot ko na si kagawad amra ko paano nga daw ay sa makahatag anay sa kung iyang masarangan mensahe man kag mga plano sa pagpadalagan niya bilang punong barangay man dira sa may area sang barangay Boulevard sa distrito sa Mulo. So man subong ang may napanay na. Dire ka ginatset maraton dire ko ng iban nga barangay sa kun pagid ang mga tagsa ka preparasyon samtang nagahilapit na ang filing dire sang certificate of candidacy Bombo doni. By the way Bombo Pay sa mag-utod nga Villanueva ni, ano ning ilang arrangements adto man nga kundi tapos na yang terms 3 terms ni former kapitan Jing Villanueva. Parang Villanueva gyapon ang mapungko nga kapitan. Ano daw gin pabulo siya lang anay si Kap kano nga abi bro tapos na akong term. Pero para hindi madula sa aton ang Baluarte or ang Boulevard pungkoy abi anay sang 3 ka tuig kay hindi naman ko ka-para-elect manaog anay ko sa kagawad after 3 years galing masaka naman ko ikaw naman di bulo sakon daw gin pa hold over lang anay abi si Kap kano Bombo Pay. Pero ano may agreement sila nga kung pwede na lawat makapadalagan kapitan si Kap Jing mapadalagan siya manaog si Kap kano galing kay ti subong daw lain ang huyop sang hangin Bombo Pay. Isa lang gani ka term. Ay sa term to gin ayo ni Kap kano ambal ni kagawad Jing. Oo. Isa ka term lang butilingon nga kun sa sulod sa 3 ka tuig magpungko ka o magdaog ka kapitan. Isa lang ka term 3 ka tuig di kay nag-extend daw guro do 2 ka tuig pa do 5 kita ka tuig bumudo do ni ang pungko ka mga barangay kapitanes naton mo. Oo kay ti damo postponement kay do sa 3 ka termino nila ni kundi 3 ka tuig tapos daw 2 ka tuig sobra lang gani ang extension. Oo. Basi nagsulod bala sa pinsar ni Kap kano Villanueva may mga nangin realization sa sulod sang pagpungko niya rin makatuig as kapitan sa isa niya pala naka-term daw mas damo ko yung mabuligan kung kapitan ko haw abi padayunon ko lang ni bala na si Otto ko daw mo na tigil subong nga nagakalatabo magsirigot tanay ti ambal ni Kap Jing daw siya na lang kuno ga kay daw si Kap kano daw mong galikaw Oo. Mo nang pero si Kap Jing niya mong manghod basta manghod kaya Bombo Pay mapasubahar kagin man sa magulang biskan gani kon kay isa sala pang magulang kay tukanti manghod ka mapasubahar ka na lang mo.
Pero ano daw hindi katulok sa iya diretso si Kap Kano Subong? Hindi na. Why ko nagpabugno. So, ano ang bali kagawad jing? Oh. Amo na basta sa pagpatigayon iya ka mga sesyon nila ti gaistorya mata sa tiyak. Tapos ano na dahil tag sa sesyon nga ginapatigayon nila sa Subong kaya mga plastaranay nila dati basig kampanya. So sadya lang ni. Kagawad dyan istiyaya gahipos lang to pero may mga sekreto masama pamagi dira Subong. Yung ansar niya. Iyaway lang ka mo dahil mag-upod. Basta ako dali lang ko. Dali lang ko yung tunga-tunga. Mo nang ang panganay mo. Kung ang mag-utod nga Villanueva, amo ning mga frontrunner kay ti syempre sa pagka Villanueva nila incumbent administrasyon. Pero hindi sila maghatag kitar kay Dark Horse niyang matutuod si Kagawad Istiya Bumupay. Tamo gani. Ako nang matabo na yung nakakibot niya sa ulihin nga ginagulpi mo na sila sa tawo mo. Sa kung anong mga pamagi mo sa iban, kasi siyempre kung anong nakahamutan, basta baging panggas kaya kung mumuduni, at iman yun kagin. Oo. Amo nang pinaka-importante iya sa barangay, dara sa Karonte, ang barangay Bulibay niya. Ang mabudlay sinibumupay kay ti basi bala Subong between na ni sa mag-utod, away politika lang ni, pero budlay bala mag-spread out ini sa pinamilya nga away Bumupay? Hindi man hindi man. So, dira lang na sa kay Kap Kano, lang kay Kagawad Jing. So, sa iban nga membro sa pamilya nila, iban gini daw kapasubar man kung anong matabo, proti daw hindi na, way sing may mapaiway sila, dito gidya. Tita karon may nagatugpo man kay Kagawad Jingda nga maliwat nga mabalik siling na amo na daw nagdesisyon naman lang siya. Sa Kalawigon sa 5 katuig pagpugpo nga Kagawad abla amo kung paano do kadali man sa ganing nga madayon ng eleksyon para mabalaan gid kung sino ang mamutan sa tawo dira sa barangay Bulibay sa distrito sa Mulo. So balantayan ato na mamudoni kung anong mga resulta sa nade. Kung madayon na sa tatlo iya ka magpadalagan dra kung sino ang maswerte, paano pabor kay Kagawad Giristiya nga mag-utod kontra niya, matunga ang buto sang magparamilya o kung magpabor in between sa incumbent kag Manghod Subong nga former barangay kapitan Mandera sa may area sang barangay Boulevard sa distrito sa Mulo Mumudoni. Sige. Walto ba dalawang report? Tuwat para sa pangaragan sa Bombo na isungtoy, niglaman sa Bombo PJB para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo. Maraming salamat sa kay Bombo Peter Jan Bayaska. Ano bulan Subong, Hulyo, Agosto, Septembre. May mga 3 kabulan pa. Basi pa lang kag makaisuyahan na manliwat ang magutod nga Villanueva sa may Boulevard Molo kag mag-reconcile kag ti maka-decide kung sino na lang abi sa ila sini nga duwa ang mapapili Pero ti kun gid hindi man magpakaubo si former kapitan now incumbent man ganing nga Kagawad Jing Villanueva hindi man magpaubos ang magulang nga si incumbent punong barangay Kano Villanueva. Ati, may inkwentrohan na higit sila. Ang mabudlay diri karon kay basi balakag definitely matunga gid ang ilang sini nga boto. No? May ara man iya sang mapabilin nga loyal sa kay punong barangay Kano kay siya ang incumbent punong barangay mo. Hambalon pa bida ni Kagawad Jing ang magulang niya ni daw may pagkasuplado kabati siya sa mga feedback halin sa ila sining mga kasimaryo nga daw hindi mayo ya Kagawad ang batasan ni magulanghon mo ati ikaw na lang abi liwat pa dalagan kay mabuto kami sa imo no may ara guro sang may matipyok basi pa lang pero ti may mabilin gid niya sa kay Kapitan Kano Villanueva kay incumbent siya mo no re-electionist may persa gid ni ara sa iya ang makinaryas kumbaga no galing kiti Kagawad man gyapon ang manghod niya no so definitely matunga gining boto dra sa mga Villanueva kag sang ila sini nga mga allies sang ila sini nga pamilya
no? Ti bantayan nila ni kay base bala kag sumurip ning si kagawad Jan Istia, no? Ang away subong frontrunners magutod pero base bala kag lapyon kadalagan ang magutod nga ni kag solid nga daan niyang ang matipon man nga suporta ni kagawad Jan Istia. Dati solid na sa iya, way siya sang siran sina nga utod niya nga mapapili man iyagid na, no? Ti amo nang balantayan da sa aton sini nga mga kabombo kay base sa handom ni sa magutod bala nga Villanueva nga makapungko sa pinakamataas nga posisyon sa ila sining nga barangay base malugawaan bala sila sa kay kagawad Jan Istia kon matabo. Although ang utod or ang away sa magutod sa politika hindi naman ay sang bag-o sa aton diri nga mga Ilonggo, no? Sus away magutod lang, away sa magutod nga mga tupa sa may 5 distrito sang probinsya sang Iloilo ho. Hindi lang sa magutod ang gaway, no? Maaway ang magutod, pierde ang isa, buslan sang bayaw ang maengkwentro galing kay pierde gyapon way pagid bout ang mag-asawa nga former congressman Junjun, no? Kaga attorney Jel Tupas sakay Congressman Buboy Tupas, no? Daw tatlo na ka mga eleksyon sa pagka-kongresista ang ginawayan nila dra sa aton sini nga mga kabombo. Way gid lupig gid sila ni Kong Buboy, no? Galing way man niya sang problema dira ang mga tupas sa 5 distrito, no? Kung sila-sila man lang niya mag-ilinaway kada may eleksyon sa pagka-kongresista kay sila man lang niya nga duwa. Gawan on one permi, no? Kung hindi mag-utod ang mag one on one ti magbayaw, no? Balantayan panay kay base bala kag maglabot sa magbilas ang away sa congressional race dra sa may 5th district later on, no? Way takabalo, no? Base kapuyon si Kong Junjun or si former Kong Junjun, di pabuslo niya naman ang iya sining asawa, oh, matapos man ang term ni Kong Buboy ti make upan naman kuno subong, gina-groom naman kuno subong si board member Binky Tupas. Ngayon hindi lang saya magpabilin sa provincial board, kundi ma-congressman man or ma-congresswoman man, mabulo sa iya sining nga bana, no? Kung sadto magutod tapos nag-away ang magbayaw base sa sunod ni nga chapter sang political history dra sa 5 distrito magbilas na. Pero aya sila sang problema nga may madula sa ila nga tupas dra sa politika kay sila man lang nga gani permiga one on one. Way man niya sang third party, no? Nga siling mangindisbintaha sa mga tupas kon matunga ang ila sini nga buto. Kag base ang third party dra ang third nga candidate nga magpapili nga may porsa man, mabaskog man, no? Base kag kapuyon kaway ang duwati, ang isa tuya amo ang waswas, no? Sa away sang duwa ka isa malang nga apelido nga sila magkapungko sa pwesto pero base madula pang ila siling apelido kay base dumaog ya ang third party kung may matabo abi later on nga three-cornered fight. Pero so far why man, no? Dominado gyapon sa mga tupas ang congressional race sa may 5 distrito sa aton sini nga mga kabumbuti ara magutod man na galing ang kinalain ang iyasang Battle of Topases sa 5 distrito kag sa Battle of the Villanuevas karon sa may Boulevard Molo, magluwas nga ti ang isa toya away sa congressional seat, ang area ti away sa pagkapunong barangay, no?
Ti sa Quinto Distrito, why na yasang kontra mga tupas? Sila-sila lang. Maperding isa, tupas man yapon mapungko. Kabalo sang isa, ti tupas man yapon mapungko. Ti driya sa Boulevard Mulo, no? Ang away sa magutod, hindi lang ilang adwa, hindi lang nila sulong away nila kay may ara yasang sumingit. Si Kagawad John Estia. Di ba tayo ni isa ni sa mga masadyang bout diri sa syudad sang Iloilo ang barangay and sanggunian kawatan eleksyon draya sa may barangay Boulevard, no? Villanueva versus Villanueva plus ang ihado. 5 minutos na nakaligad sa launa. Pagbalik tayo, check na to ng report ni Bombo Angel Tan. 2015 pa na human, ining 20 million pesos nga worth sang project sang Department of Public Works and Highways nga overpass dira sa may area sang diversion road. No? Why man tani ni sang extraordinary gid sa overpass? No? Kay damo ya sa mga overpass diri sa may syudad sang Iloilo. Ang nangin extraordinary kag daw kasubong nangin out of this world na. Kiti state of the art kuno hambal sadto ni former Senator Franklin Drilon, but ang natabo ya daw more of a state of the art ang project. Istupido. No? Kiti overpass nga may 2 ka unit sang elevator magtimbang ti 2015 ini natapos, pero until now ambot kun sinuna ang nakatilaw sakay sa elevator dira sa overpass sa may diversion road kay daw ay gid, no? Ti ang una nga 2 ka unit sang elevator nga gin-install dira sa DPWH nagabok lang guro to, naguba lang to, ay magamit. Ti subong buslan ko no, or ilisan ko no sang bag-o nga unit, kag this time amagasto na ya city government in the amount of 5 million pesos kay para magamit ang guro kay ti sadto gin turnover tani na inisang DPWH sa city government during sang term ni former Iloilo City Mayor Joe III Espinosa, pero gin-question ni former Mayor Joe ang project ni San DPWH, tiwa niya naging baton. No? Tisang ulihi, mabulo si City Mayor Jared Reñas, gin pamangkot kung batono niya ni ang i-turnover nga project sang DPWH sa city. Siling ni Mayor Reñas, sos ato na gid na, hindi pa ta magpirma. Ti until now, ay manigapon gin baton sang city government. Ang project nga ini, nga 2015 pa kuno natapos. No? Ti 8 ka tuig na karon ho. Nga gatiwangwang ang elevator, ang overpass ya, tinagamit na. Gin pinta-pintahan na gali nagligad. No? But ang elevator, nga ang isa gali ka unit sini naga-amount sa 2.5 million pesos, ti maga 2 ka unit 5 million pesos galing plus ang insulation, no? More than 5 million pesos tanan ni tiway giniyan ang in white elephant project lang ni ang elevator, no? Pero after 8 years daw ready na gid kunong city nga batuno ni batuno na lang kuno sang syudad, no? Kay way giniyagin baton pa sang syudad ang ining projects because ang ka-istupido sang trabaho nga, no? Kung si former Senator Franklin Drilon sadto natawag niya ni nga state of the art kay the first ever kuno diri sa Western Visayas mo, no? State of the art guro, state of the as guro. Balik-balikan na pagkatapos sa mga pahalumdom. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasuelados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic.
nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for July 2 to July 8, 2023. Ang Hulyo 7 among first Fridays ang bulan. Ang tanan ng mga devotees and non-devotees ng Sacred Heart of Jesus ang ginaagda sa pag-attend ng First Friday Mass sa mga adlaw sa La Tolda magkasugod alas 5:30 sa hapon. Si Mr. Totong Villaruz kagang iyang nga banda is once again overflowing with enthusiasm para nga maghatag sa inyo sang isa ka great musical show sa Hulyo 8 Sabado sa Concert at the Plaza. All yours starting at 6 p.m. Sa mga musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ay gaparaffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 9, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa mga adlaw nga pagahiwaton sa La Tolda magaumpisa alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga makatuon kita nga lubos nga makapatawad sa mga nakasala sa aton, agud nga mapatawad man ang aton nga mga sala. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, magkabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay sa malatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabatan sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huho ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam.
Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics. Agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole. Philippine Standard Time, 18 minutos na nakaligad sa taknang alauna. Pabalik sa Bombohanay sa Udto. I-check ta report ni Bombo Angel Tan. Magamit na ginman ang ining state of the art kon si former Senator Franklin Drilon pa nga elevator sa may overpass sa diversion road pero nagastuhan pang syudad. Bisan project inisan DPWH. Bombo Angel sa report. Please go ahead. Bombo Domi, nakahanda na gamiton sa liwat ang elevator sang overpass sa may area sang diversion road matapos wala na puslan sang pila ka mga tuig. Sa interview sang Bombo Radio kay Mr. Joel Herasmea, Electrical Inspector 2 sang City Engineer's Office, iyaging pahayag nga buksan na sa publiko ang mga elevators kung opisyal na ang pag-turnover sang kontraktor sa proyekto. Sulo kaya Herasmea, fully functional na ang mga elevators sa ilang pag-ocular inspection. Bomodoni, patag niya, ginsakyan mismo ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas ang mga elevator. Nagastos ang masobra 5 million pesos ang Iloilo City Government para sa pag-ilis sang mga guba nga units sang mga elevator. Ginalantaw man sa Iloilo City Engineer's Office nga ang nakatalana magpatigayon sang maintenance sa proyekto
ngati ang amo nga talatapan. Pero ang sa let's just say ang mahandle gid bala Bombo Doni, wala pa nahibaluan kung ano nga talatapan. Nagpahanumduman ang natungdan sa publiko sa paghalong sa paggamit sa mga elevators once ngati open na ini sa publiko kaga likawan ang pag-vandalize bala Bombo Doni kaga i-priority did ang mga PWD at the same time ang mga senior citizens sa paggamit sini. Yari ating pamatian bala ang nanging pahayag ni Mr. Joel Herasmea sang aton ma-interview. Actually, wala pa ma-open officially ang sa dira sa elevator, no? Ay wala pa ma-turnover ni contractor sa aton sa city. Pero sang July 4, sang hapon nag-inspeksyon na si Mayor kay inform na si contractor nga tapos na ang ilang pag-obra. So nagkadto kami dito, nag-testing kami. So far mayo gid ang elevator. Sir, ang sinogan is ang contractor kag nga may 5 million pesos nga gingasto diri, sir. Ang contractor sina under sa topmost. Sila na ang nagkontrata, nag-agi na ma'am sa bidding. Mga worth 5 million plus ang kantidad. Repair niya, sir, ang 5 million yan eh? No ma'am, replacement kina siya ma'am, bag-o gina siya. Totally bali, sir, nga mga elevators, both sides, bag-o gina siya ang tungdaan ligad naging kwan sa DPWH, bali wala na to? Yes ma'am, bag-o gina siya ma'am, gin pull out ato ang daan, tapos gin-islan tagid siya siyang bag-o. Sang pag-visit namon, ginsakyan gid namon ma'am, ang duha ka elevator, okay gid siya ma'am, functional na sa ma'am. Yes ma'am. Bali, sir, mga when niyahan in turnover pa for the use of the public? Wala sa under sa amon ang konsano gidi open, no? Pero suno sa kontraktor, may gin-train naman sila nga mga tao under sa city. Ang operation sina sir under sa City Hall, no, pero ang sa subong wala ko pa mabalaan kung mamangko tanay kung sino gid ang ma-operate sina. Ang maintenance sir under na sir sa city engineer ang maintenance siya sina. Bali, sir, sino ang mga pwede lang kaning kagamit, mga like PWDs or everyone na gusto magamit, sir? Everyone, no, pwede makagamit sina. Prioritize na lang ang PWD. Ang elevator na ma'am, no, ginbutang under na siya una sa DPWH nga project, and then wala lang ko ma'am kabalo kung pila na nakatuig nga non-functional ina, pero sang sakay Mayor Treñas na nagpongko, gintinguan niya gid na nga mapabutangan na bag-o para sa convenience man sang aton nga tumalabok dira. Bali, sir, ang 5 million yan, clarify ko lang, iyan ni ka city government ng budget? Yes ma'am, iya ka city government project. Sang nagliligad na da nga elevator, no, makita ta ginahalitan, ginabandals nila. Panomdom ko lang dira sa aton nga mga tumalabok kag sa dira man nga portion nga halungan ta kag kwanta kay para gina sa aton tanan para sa aton mga PWD kag sa aton man nga nagatabok dira nga hindi ta mabudlayan magtabok. Bombo Doni, nabatian sang mga kabombo naton si Mr. Joel Herasmea, Electrical Inspector 2 sang City Engineers Office. Oo, natandaan tanin nagligad Bombo Angel daw nagapamiripigid sini si Mayor Treñas nga magabaton sang project nga ni kay hindi kumpleto mo. Kaga guba-guba sila ni sadto sang ano ganito ang sa basta daw sa flood control project to siya nga inog turnover man sa DPWH, pero nagreklamong city government, nagreklamo si Mayor Treñas kay hindi kuno sang kompleto daw pigado pumping station, no? Sila ni sang kuan sang elevator ti ngagin baton sang city government tawag kaga naggagasto pa yadri ang city government sang 5 million pesos. Useless lang galito ang una nga mga units da sang elevator nga gin-install nga waay man to magamit. 5 million pesos man to Bombo Angel. And then why tanpuslan? Ti sino ay hanang manabat sadto nga ginuyangan ang 5 million pesos nga why gidya sang may napuslan na tawo to ambot sino nakapulo sadtong 5 million pesos tapos magasto naman niya 5 million pesos ang
city government or nagasto na gani isang 5 million pesos para nga tapuson niya sang city ang way matapos ang DPWH? Ano klase ano ni man daw nanabunan pa yang city government sa kapalpakan sa DPWH? 5 million pesos daw sila lang tagiya sang kwarta nga ginagasto nila, no, Bombo Angel? Actually, Bombo Domi, sa pagkatanda naton the last time regarding the blood sa may overpass kaya sa elevator bala, nag-coordinate to si Mayor Jerry Trenya sa may DPWH pagati do ara man ang istoryahan nila kung tani Bombo Domi nga sa iuko na, pero until now syudad na gid lamang ang nagbulag kay kadamo sang mga nagareklamo Bombo Domi nga ti dira ang area nga daan sa may diversion kabudlay magtabok sa mga pedestrian lanes. Ang only way gid lamang para makatabok isang pagsaka sa overpass mati tama man kataas kag wala pa sang elevators nga nagagana ti possibly mo doni nga wala na nakahulat ang syudad or if ever miyara sila agreement sa bahay sang DPWH checkyaron sa bahay ni Mayor Jerry Tranyas kung ano ang naistoryahan nila kag nga wala na nakahulat ang syudad sa kung ano man ang naistoryahan nila possibly kaupod ang DPWH Bombo Doni. Oo. Ti aside sini sa paggasto sang 5 million pesos sang city government ang maintenance sang elevator dra sang bilog ka project ipaso naman na sang DPWH sa city government mo. Plus ang pag-assign dra sa mga tawo, empleyado nga man sa elevator Bombo Angel, ti swelduhan pagid sang city government na. Amo na galing mo Doni nga according to ina kay Mr. Herasmea nga mismo ang syudad na ang ara sa operation kag maintenance nga nasambit kaduha ka mga elevators both sides sini Bomodoni kag si amo na once ma-turn over sang contractor mangin fully operational possibly amo ginahambal nimo nga ang madugang sa pasweldo kung sino man ang let's just say ang mangin operator dira sa elevators o kun makuha na lang sila nga daan sang mga nag-uubra diri mismo sa may Iloilo City Hall kag didto i-assign nga operator sang mga elevators sa Modoni. Sadto ang plano dra Bombo Angel nga butangan tanan sang anom ka mga personnel mo nga maga-operate sa duwa nga ada ka mga elevator sa overpass. Kung sa bagay, sang sa maginagaway malang sang silhig ang mga politically accommodated nga mga empleyado sang syudad or sarang malang sila nga bagid-bagid sang ila sini nga likod ra sa haligi sa City Hall nga gasweldo nga way man sang obra, ti mayo na nga i-assign lang sila to sa may elevator para magmanto sang elevator sa diversion. Exactly, Bombo Doni. At least, kumbaga, kung ano ka fully operational kag functional ang elevator, amuman sila nga nagabantay dito. Kag at least, hindi lang all the time pungko. Daw mo na bala, Bombo Doni? Ti mga sanogid ko naman, kay para nga ma-try taman ang state of the art ko no according sa to sa kay former Senator Franklin Drilon nga project nga first of its kind in Western Visayas. Gusto taman ni try galing kay hindi gilita pwede kay para na sa mga PWDs kag sa mga nagabusong kag sa mga senior citizen lang Bombo Angel ang elevator ti drag yapon tagali masaka mag-amani sa overpass gyapon, saka gyapon sagdan. Actually, Bombo Doni, pathag diri sa ato ni Engineer Herasmea, open man siya for public, pero i-prioritize gid ang mga persons with disabilities o kung ang mga senior citizen, kumbaga kung masaka sila o kung pupud ang pila ka mga individual, ti unahon gid sila Bombo Doni as prioritize na mala. Pero ang pag-turnover naman sa bahin sa may Iloilo City Government from the contractor, wala pa sang specific date kaya contractor suno kay Mr. Herasmea ang mahatag sang date kung saan. Pero so far mo ni naka-ready naman ini siya
nga i-turnover kaga so far sa paglantaw naton sa publiko ang ilablang comment tama ka positibo Bomodoni kay syempre Aba? hindi sila mabudlayan Bomodoni kapag check natin sa pag-post sa Facebook page kadamo sang mga naga-share nga hindi sila mabudlayan na saka balik bala mga amuna nga istorya at the same time kumbaga do mas mangin safe sa ila if ever nga may elevator Bomodoni. Din pang may mga overpass gani Bombo Angel Adri sa may city proper sini nga area sa may JM Basati may JM araman Basa. sang overpass da. Ti way man gareklamong tawo nga makapoy magsaka sa overpass didto sa may Luna sa may multo, may overpass man. Tuway man gareklamong tawo nga kapoy magsaka sa overpass. Dira mismo sa may diversion road sa Isaman Kamolda. Way man gareklamong tawo nga adlaw-adlaw man ga saka panaog da sa overpass. Dito sa may west kag sa may Nasyo, may overpass man to. Way man ganito na puslan ng overpass. Overpass nagligada sa may Bonifacio Drive, sa may Capitol, gindimulis man lang ganito. Kinahanglan tagid man balasang overpass. Pagid, dira sa may diversion road nga gaaraya naman lang gani ang mga pedestrian line dira. And much more kinahanglan tapagid ang elevator. Kay ti kun amo nang aton sini nga logic nga kinahanglan gid gali nga may elevator sa mga overpass para nga hindi abudlayan ang mga persons with disabilities, ang mga pregnant women, ang mga senior citizen nga magsaka panawag sa overpass. Tanan nga mga overpass di sa Iloilo City nga existing subong budgetan ta sang para sa elevator nga angadra lang yabi sa diversion road maka-enjoy ang tawo sang elevator sa overpass. Kung necessary gid man, why not buliton tanan sang mga mga elevator ang tanan nga mga overpass diri sa syudad sang Iloilo. Pati mga flyover naton butangan ta sang lift para nga gasto pa ya ang motorista sang sang gatong magsaka sa sa flyover. Pwede man nga pag-approach niya sa flyover, patyo niya iya sini nga makina, and then may lift nga mahakwat sa iya patabok dito sa pihak. Kag dito niya naman pandaron ang iya sini nga salakyan. Amo na lang natani. Dito Luzon ta na lang, Bombo Angel. Mag-amo na ang logic Bomodoni, do mas magastuhan pag tapat ang syudad. Ati nagagasto na lang ta? Amo managay Bomodoni kung amo na ang logic bal ang sundan. Pero balik-balikan ta bala Bomodoni kay ni Ari Bering parang gina-review sa bahin ni Councilor Rudolph Ganzon ang mga pedestrian lanes, especially dira sa mga areas ng diversion, nga do ginalantaw Bomodoni nga ginaisip bala kung pila gid man dapat kabilog ang allowed kag kung allowed gid man sa may bahin sa DPWH ang pila ka mga pedestrians nga dira sa may diversion kay do tama ka risky bala Bomodoni which is di amo man nang gina-open up sang konsehal pero until now ara man Japan sa level sa pag araw-araw man si Kagawad Rodolph Ganson daw kun ako ya taga DPWH na Bombo Angel may insulto kaya mo. Alam pa ya si Kagawad Rodolph Ganson sa akon nga taga DPWH nga ako nag-decide ra nga butangan sa nga pedestrian line how. Amon man nakasada, kaming determine kung anong himuon amon da. No? Ti alam pa ya si Kagawad Rodolph sa taga DPWH nga nagbutang sang pedestrian lane dra. Mas kabalo pa ya si Kagawad Rodolph Ganson sa taga DPWH sa pagdetermine kung anong mayo para sa road safety. Nakapaklark lang si Kagawad. Nga mo na tong obserbaran nila sa Kwan House, sa Clark. Din ganito sila nagkadto gel, naglagaw-lagaw. Sa Clark, Pampanga. Sa Clark, Pampanga. Nga mo na to sa Clark, Pampanga House sa mga
highway kapareho sa diversion why sang pedestrian lane? Actually, Bomodoni, sa pagpakiistorya nila kay Councilor Cedric Cabaluna when it comes to transportation dito sang let's just say sa May Clark, Pampanga. Actually, do kagamay ganit dito sang ilang public transportation system sa iya. Oo. Tido kinangan pa nila mag-book sang mga private cars or taxis para gid lamang ti makasakay sila kung di destination. Pero when it comes sa pedestrian lanes, do let's just say kay gamay man ang sa public transportation, do ang mga tao siguro mo doon, do gamay man lang ang mga pedestrian lanes. Ang pamangkot, kakita si Kagawad Rodolph Gansonto sang overpass nga may elevator sa Clark. Do mga one of the kind naman ni Bumudoni kay pabugal sa Iloilo City. Kay kun waay to kakita sang overpass nga may elevator si Kagawad Ganson sa Clark, imbis nga taga-syudad sang Iloilo ang magadto for benchmarking, baliskal dapat i-invite ato yung mga taga Clark City, ang mga taga Pampanga nga diri ka mo ya benchmarking sa Iloilo City kay ari nyo di makita ang mga best practices, mga one of its kind nga mga innovation sa aton sining road infrastructure. Diri ka mo ya makakita sang elevator sa overpass. Dapat diri ka mo ya bisita, hindi nga ang taga-syudad yang magasto ma-benchmarking sa ibang nga lugar. May mas mayo pa sang sa syudad how? Sa Iloilo. Actually, Bombodoni, invite ini sila pabalik ni Vice Mayor Ganzon. Oo. Nga kung gusto lang mag-benchmarking diri sa Iloilo City, pwede gid kay kadamo gan nagakadto diri, hindi lang mga like local government units, pati pila ka mga outside sang pungsod Pilipinas nagakadto man, nagawlagaw diri sa syudad sang Iloilo. Ti amo nang punto ni Vice Mayor nga welcome man ang mga taga Pampanga to check out kung ano ang mga features nga pwede nila dalon balik sa May Clark, Pampanga, possibly ining elevator sa overpass mo Doni. Sige. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Maraming salamat sa kay Bombo Angel Tan. Amo ni ang overpass sa Diversion Road with one of its kind in Western Visayas nga elevator. Ang example sa mga useless nga project nga naga-use up sang aton sining pundo. No? Amo ning mga klase sang project nga basta may i-project na lang kay ti kinahanglan nga makagwa ang pundo, kay kun waay sang may gagwa nga pundo, way man sang kickback mo. Way man sang SOP, no? Ti una-una na bulit na sa mga pedestrian lane dra ang diversion road. No? Ginbutagan pagid sang overpass. Ang design pa sang overpass tama kataas kaga ka steep sang hagdanan. No? Nga mas delikado pa ya sang sa nagasaka sang sa nagatabok. Kag mas hassle pa, mas huol pa sa nagasaka sa overpass ang sa nagatabok lang sa pedestrian lane kuntani, no? Although makita taman nga ang presensya sa mga pedestrian lane dra sa may bahin karon sang diversion road base nagakinahanglan gid man sang review ini. No? Kay tigabutsog na yung daan ng mga salakyan dra kung kaysa hindi na makakita sang pedestrian lane. Ilabi pa nga kulang man sa maintenance sa DPWH sa mga pedestrian lane sila dra nga nagkakapanas na yaang pinta. No? Delikado pagid kun gabi. Madulong nga daan sa area, panas pang pinta sang ang marking sa pedestrian lane, no? Ti may araya kun kaysa nga matabok lang ang pedestrian, matabok ang tao, pero way nagabahar ang motorista. Kay ti way man sa kakita nga may pedestrian gali mo, may pedestrian lane gali, ti laban-laban niya sa diskasya. No? Ti
Ti why not nga kaayuhon na lang tani abi na tundra ang mga pedestrian na crossings or lanes sa may diversion road. Imbis nga mag-put up gidyadra sang infrastructure nga uti 2015 pa supposedly natapos ang project pero ang paaman niya sini nga elevator until now ay pa magamit. Ti 8 ka tuig na 2023 na kita subong ti ang rason kuno dra nga may elevator para hindi mabudlay sa mga PWDs, sa mga nagabusong, no? Sa mga senior citizen ang pagsaka panaog sa overpass or ang pagtabok-tabok man sa pedestrian lane sa diversion road. Ti galing kay anong purpose pa sang pedestrian lane nga nagbutang kita sa pedestrian lane kung hindi man na naton sinadra madisiplina mga driver nga naga butsyog lang nga way gid nagahatag sang or way gid gabahar dra kung may magatabok sa pedestrian crossing. Nga gastuhan ta gid sang 20 million pesos, no? Kung madala man lang tani ina sa simpleng nga pag-retouch sa mga pedestrian crossings, no? Kag ti ma-deploy malanggali kita, ma-hire malanggali kita sang additional sa nga personal para magman sa elevator, why not butangan tarang inadra sang traffic auxiliary nga mabantay gid sa pedestrian crossing, no? Kaya man gyapon gasweldo man ta sa i-hire naton dra para magman sang elevator, no? Tiga sweldo man ta sa aton sini nga mga traffic aids. Why not nga amo na lang abi na daang ibutang? Kag hindi man na sang sili nga mangin very convenient gid para sa mga nagabusong, mga senior citizen, mga PWDs. Ang elevator kay nga ate pag abot nila sa babaw, malakat man gyapon sila sa overpass. Hindi nga pag saka nila sa elevator, pag abot nila sa babaw, manaog sila tapos may trolley nga sakyan sila nga amo ang magapatabok sa ila. Hindi man, malakat man gyapon sila. Matulod man gyapon sila sang wheelchair. Makadang-kadang man gyapon daan nagabusong. Kalakat sa overpass. No? Ti useless. Daw sa waay lang gyapon. Galing kay ti bangod may kwarta, kinahanglan magwa. Kay kung hindi magwa ang kwarta, may SOP, why SOP, why kickback, ti amo na nga biskan unnecessary ang project. Ipilit gid nila kag ti total kay ara naman gamito naman lang sang tawo no? Kay may overpass naman lang ti sakaan na lang. Pero biskan why overpass ti why man sang problema tani da. No? Matabok man niya gyapon ang tawo sa pedestrian crossing. Mas mahapos pa gani magtabok ka direktasang sa magsaka kapagid kag matabok ka man gyapon. No? Minango klase ka project. Galing kay ti basta may project, may kickback, may SOP, ti pilang kuha nila ni ayhan sa 20 million tapos may 5 million pagid nga gingasto ang city government, no? Pilang rason diri mayor, este anong rason diri mayor nga sadto ga pamiripay ka nga magbaton sang kulang-kulang nga i-turnover nga project sang DPWH tapos subong syudad pa yung magasto para sa completion sang project nga dapat kompleto na ini sang turnover sang DPWH or sang inog turnover nila, no? Timakan mo na yang nga anggin butang sinadra nga elevator unit sadto, why gin magamit for 8 years, naguba lang gin replisan lang sa bag-o sang city government, no? Ti 5 million pesos wash out lang, why napuslan sang pumuluyo, no? City government pa yang nanabundason sa kapalpakan sang DPWH. Perfect partnership gid sa aton sini nga mga kabumbo, no? Kay ti kon matutuod tani nga amo gid maning purpose niya kag vital gid man tani ang purpose sang elevator dra ti 2015, no? Ti bangod kayo ay dasang elevator, delikado sa mga pregnant women nga nagatabok,
ti mayara guro dasang basi na hulugan no? Basi na hulugan ang gabusong kay nagsaka paya sa ka tayog-tayog nga hagdanan para makatabog sa overpass. Or ini bagani basi kaga may nahulugan da nga nagatabog nga gulpi lang may bumutyog nga sadakyan sa pedestrian na crossing. No, ti na-shock ang gabusong na kibot, nahulugan. Ti tani subong ang bata niya, 8 ka tuig na pila ni grade 1 na tani ni no? Or grade 2 na tani bata niya, ti makan mo na nga perwisyo sang project nga sang mga haso sa DPWH. Tapos subong niya sa lumon pa ni Mayor Jerry Triñas. O si kanya payasang 5 million pesos ang useless na gani nga project. White Elephant project na gani. No? Ano klase pang ginoberno nga aton? Kwarta-kwarta na gilang niya. Kwarta-kwarta na gilang No, ina tanong mangkot. Why na niya ginapamangkot nga kwarta-kwarta na gidlang niya? Kwarta-kwarta na gidlang niya? Sa aton sini nga mga kabombo, no? Sa kadamuon sang mga pwede put up nga mga projects sa mga lugar nga patinugan ti anhon tabi kay drayang ila sini nga nakita mo, no? Daw parehas manabala nga dako abing project mo or dako abing budget ti daway kita gastuan sang budget how ti patindog ta flyover patindog ta tulay, no? Galing kay ti gob mayor way galing ta sang suba na nga patabukan sang tulay, no problem, mangayo taliwat allocation, mapakutkot ta, mapahimo ta suba, no? Kay para nga gagwa lang yang pundo mo. Why na niyan nila ginapaminsar kung beneficial ginman balang proyekto, kung necessary ginman balang proyekto. Why na naya ginapamangkot, why na naya sa consideration, no? Kaya importante makagwa lang ang kwarta, amo na nga mahimo-himo sila sang project. Siyempre ti butang-butangan nila dara sang mga whereas nga kunabi beneficial ini para sa mga pregnant women, sa mga senior citizen, sa mga PWDs, gingamit lang yan nila sining rason ang mga gabusong, mga tigulang, mga PWDs sa ila sining pagpangawat. Ti hamak mo kung anong gaba sina nga abtan mo kung hindi ka sina maghinulsol kag gatagumatayon ka, hindi ka makapanawagan sa pangalan sang Ginoo. Ano nga gaba sina ang maabot ayhan sa imo nga gamiton mo pa ya ang tigulang, gamiton mo pa ya nagabusong, gamiton mo pa ya ang piangda para makapangawat ka. Himuon mo sila nga justification sa i-put up mo nga project nga useless man, no? Galing kay ti kinahanglan mo nga may project ka, kay kun why ka project, why ka sang SOP, why ka sang kickback na, why ka kwarta. Ti mo na bisan hindi mapuslan ang project, no? Drawing nga nila, himuan nila sa mga whereas dra para ma-implement lang ang project, para gatubod lang ang kwarta. Para gatubod lang ang kwarta, no? Ti pila ka mga projects na mayara kita nga kasubong sina, no? Inang bisan hindi bala kinahanglan ang taytay, butangan gid taytay. Kay ti dapat makagwa ang budget mo, dapat may project, no? Inang bisan pag-on pang karsada, i-jackhammer na, lubot-lubutan na kay para nga ma-excavate kay butangan naman sang bago, i-simentoho naman sang bago, kay ti dapat gatubod ang budget mo, kay ti kung why na karon sang advance payment na, why na karon sang budget, ti why sang SOP, why sang kickback, why pundo sa eleksyon pang bakal boto, no? Bisan hindi kinahanglan, biskan balik awot ang ibutang nga flyover, dati ipilit gid nga butangan gid ko kuno sang flyover, biskan hindi man kinahanglan, madala man ang tani sa road widening, butangan gid sang flyover, kay ti mas dako ang budget kon flyover ang ibutang, kag kon mas dako ang budget, mas dako ang kickback, kwarta-kwarta na gid lang niya. Ang opisyo sa aton sini nga mga kauturan nga mga buaya, no? Pareho sining natabo to sa may Antique, Balabong Bukris,
no, katahom sang ila sining toilet facility. No? Ang project dito sa may probinsya sang Antique nga ilan isang local government unit kag sang Tourism Infrastructure Economic Zone Authority o kon CESA. Ang CESA isa ini ka government-owned and controlled corporation nga naka-attach sa Department of Tourism, bao speaking sang mga copy-paste na gid lang sa iban pa nga lugar, sa iban pa nga pungsod, no? Gin-create ini sila pinagi sa Republic Act number 9593, otherwise known as the Tourism Act of 2009. Responsable ini sa pag-implement sa mga polisiya, mga programa sang Department of Tourism pertaining sa development, promotion, supervision sang tourism project sa Pilipinas. Ti isa na ang mga pag-put up sa mga infrastructure project sa mga lugar balang ti gina-promote for tourism. Ti ang project nila ni sa may Antique, no? Daw part ni sang development nila sang plaza sang Evelio B. Javier or EBJ Plaza ni, no? Sa lain pa ginaya Bombo Chris. No, sa aton sini nga mga kabombo ti may mga ginput up sila nga mga improvement sa plaza, pati na ang toilet or ang restroom, no, or CR, no? Ti katahom ya sang ila sini nga comfort room. Sang ila sini nga CR, no? Ka-weird kay ti kita nyo na apat ka mga toilet bowl. Luyuhay lang. No? Ti kung ikaw abi karon magamit sang toilet bowl, mangihi ka or mas mabrubog at abi sa pagpangihi ang imo sini nga kinahanglan, tapos may kadungan ka to, ti manamian man kamo nga magluyo kamo da nga ga-deploy kamo sang inyo sini nga torpedo da. Hindi na sang first time kay nagligad to 2017 gin pagkamalaot mani ang Department of Transportation kay sa ila sini nga proyekto dito sa may bahay niya karon sang station sang Philippine National Railway, no, sa may Metro Manila. Put up man to sila sang toilet facility, no? Tiyang ila tong toilet facility amo man na. Kung sa Antique, apat ni ka mga toilet bowl, dito ya sa may PNR station, tatlo ni ka mga toilet bowl nga luluyo man, no? Tiway sang divider amo man na, kung tatlo ka mo abi da nagdululungan gid nga ma-deploy sa inyo sini nga torpedo, ti manamian man kamo nga dululungan kamo da, luluyo kamo da, hindi kamo kilalahay, no? Complete strangers, no? Nahuya gani kamo kun ka isa nga upod kamo sa isa ka balay nga mag dungan gamit sang CR, no? Nasawa gani kamo kay ti ang ginapangita mo yadra privacy mo. Ti anong privacy mo dra karon kun amo nang plastada sang toilet facility nga gamiton nyo? Wa isang divider, no? Kay ti ang dapat ya sina sa aton sini nga mga kabombo kun sa mga public ni bala nga mga comfort rooms, no? Kun ang purpose ang para sa pagpangihi, no? Ti hindi na iyang toilet bowl ang gina-install. Ang toilet bowl ya intended ginaya para sa mas mabugat nga kinahanglanon mo, no? Ti kun sa mga lalaki, kun sa male or men's restroom, may ara na ya dapat sang mga urinal, no? Sa wall
kagang even sa mga urinal na may ara na ya sa mga divider. No? May divider ina sa mga urinal para nga siyempre may privacy eh. No? Kung kinahanglan mo nga mas mabugat sa pagpangihi, may ara na yasang separate nga mga cubicle para sa sinanga purpose. No? Nga isa ka lang da sa sulod, kagawaya ka mo dara nag-share nga luyuhay ka mo. Luyuhay man matuod ka mo, pero may divider, kay may mga cubicle mo. Tiyang natabo ya dito sa project ni Sadto sa Department of Transportation, 295.8 million pesos ni nga toilet facilities. No? Iyan ni Sadto sa nga Kino administration, palpak ni. Tiway gid sang may nabitay sa kapalpakan nga niya, amo man ni sa may kwano, amo man ni karon sa may area sang Antique, area iyan niya sang Sesamboy kung sino ang ila sini nga brilliant kontraktor nga gin pahimo nga ang ilaya nga toilet, luyuhaya ang mga toilet bowl nga hindi man gani sang urinal ni, kagway gid sang divider, biskan papel lang abi, biskan Manila paper lang tani abi nga gin butang da sa mansig sa tunga nila para nga daw may jutay nga privacy lang ang mga mga gamit sina, no? Tiya nga mo niya nga style sang toilet facility. Style niya sa mga sinang unang mga Romano sadto sang way pa sang advancement sa aton sini nga sibilisasyon, way sang mga madalom pa sini or mga masangkad pa ya nga mga innovation kita amo na sa mga public comfort room sadto sa ancient Roman times, amo na, no? Luyo na yang ilaw sini nga mga toilet bowl dra, luyuhay sila, kasaho pa manaya sadto mga tao, kay sadto pa manaya mo. No? Pero sang ulihi, naga-formal ng tao, nagsibilisado pagid ang tao, no? May mga decorum na ang tao, kinahanglan niya sang privacy sa mga kasubong sina. Kinahanglan proper ang mga facilities dra. No? Tiyang Antique ya kag ang taga DOT asad to nagbalik ya sa ancient Roman period. No? Nagbalik ya sa ancient Roman period. No? Ang iba niya subong ang innovation, moving forward, ilaya nag-move backward sila. Galing sa siling sang kilala ko, da ini man na sang siling moving backward gid. No, ang ginhimo na sa Antique toho sa may San Jose de Buena Vista Antique. Amo nang ginatawag kuno nga neo-Roman design. No? Or classical Roman design. Kay ti amo na sadto sa mga Romans mo. No? Ang mga toilet nila, luyo, way sang divider, way sang privacy ang magamit. No? Tiyang subong niyang mga modern design, may divider, may privacy nagagamit, pero ina nga design, modern man na, galing modern Roman design. No? Or may araman ko, no? Amo nang ginatawag nga classical Roman design. No? Pero, ang matuo dya sinadara, no? Nga ang mga ara sa likod sina nga mga project, guro mga kaliwat sang buang-buang ni sadto nga emperador sang Roman period, no? Si Caligula. No? Si Emperor Caligula, may surya ni saya, may palangga gini siya nga kwanya nga kabayo niya, si Incitatus. May sa pagkabuang-buang ni si Emperor Caligula. Ang iya sini nga reign 37 to 41 AD. No? Kay bangod grabe ka palangga niyang iya sini nga kabayo nga si Incitatus. No? Si Incitatus may 18 tanan ni ka mga servants. No? May sulugoon gini ang kabayo, makan mo kabayo, butangan mo yasang sulugoon. No?
patindugan isa sang iya sining stable ang balaya niya, marmol. No? Tapos gasok-sok pa ni sa mga jewelries. No? Ining si Inquitatus daw ano-ano lang hari man, no? Mas hari pa ni si Inquitatus sa iban sadto nga mga hari. Kay ti palangga gid sa ni Caligula. Palangga gid sa sang may sa pagkabuang-buang nga emperador nga si Caligula. To the point nga plano niya tani sadto nga himuon nga konsul ang kabayo nga si Inquitatus, no. Magsiling ka sadto sa nga konsul sa Roman period, no. Kung hindi ka man sang emperador, kag kun way ka man ga-aspire nga mangin emperador gid kag pero ti gusto mo nga mangin mataas ang imo sini nga posisyon sa gobyerno, no? Ang pinakamataas nga posisyon nga maangkon sang isa ka Roman sadto, no? Nga hindi man mag-emperador gid, no? Konsul. No? Kung konsul kasi na to sa aton sini nga mga kabombo ti part ka sang Senate nila, no? Mga elected officials inadra ti amo nang pinakamataas nga elective position sa to sang Roman period ang konsul, no? Kung konsul kati may mga soldado ka na, daw general kasi na dira, advisor ka na sang emperador, ti makan mo na ya makuha si Caligula sang advice sa iya sini nga kabayo nga si Inquitatus, no? Ti amo ni daw mga kaliwat guro ni Caligula ang mga naghimo ni sang toilet facilities to sa may Manila sadto kag ining sa may kwani, ining sa may Antique, no? Ti basi balakag ang mga advisor ni sang iban nga mga taga DPWH ni kag sa mga perfect partners sila, sa mga favored contractor sila, no? Basi mga kabayo bala, basi may mga ginasagod ni sila nga mga Inquitatus, no? Nga gahutik sa ila nga amuning design, no? Or amuning project abis kanway na lang sang pulos no? Way sang punto i-implement kay ti kwarta-kwarta na lang gani. On minuto na kaligad sa alas 2, iban karon nga mga balita. Bantayan pa sa mga masunod nga mga news and public affairs programs diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Sanbay na magasunod ang kapon namang program with Tita Regine. Ini si Bombo Donny Digala para sa the number 1 and the most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ini si Iloilo City Mayor Jerry Treñas nagaagda sa tanan nga mga Clementians para sa Alumni Fellowship, isa ka dinner gathering sa Hulyo 14, 2023, Biyernes nga adlaw. Magaumpisa ang dinner gathering alas 5:30 sa hapon sa penthouse sang Iloilo City Hall sa Plaza Libertad, Iloilo City. Sa tanan nga magatambong sa event, palihog, magsuksok sang green kag smart casual clothes. Mahimo mag-confirm sa Facebook Messenger sang St. Clements College o kon sa phone numbers nga 0917-3020-600 o kon sa 0928-5210-754. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for July 2 to July 8, 2023.
Ang Hulyo 7 among first Friday sa bulan. Ang tanan ng mga devotees and non-devotees sang Sacred Heart of Jesus ang ginaagda sa pag-attend sang First Friday Mass sa mga adlaw sa La Tolda magkasugod alas 5:30 sa hapon. Si Mr. Totong Villaruz kagang iyang nga banda is once again overflowing with enthusiasm para nga maghatag sa inyo sang isa ka great musical show sa Hulyo 8 Sabado sa Concert at the Plaza. All yours starting at 6 p.m. Sa among musical show, napulo ka mga matahom nga plaswala de Iloilo Mugs, kag iban pa ay gaparaffle sa mga suki sa plaswala de Iloilo. Sa Hulyo 9, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa mga adlaw nga pagahiwaton sa La Tolda magaumpisa alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga makatuon kita nga lubos nga makapatawad sa mga nakasala sa aton, agud nga mapatawad man ang aton nga mga sala. Plaswala de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins amo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas sang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration.
Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang alisok ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kag iban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang debattery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala ini umpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supa tigmata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun Good afternoon mga kabombo. Welcome sa kahapon lamang program. Ini si Tita Regine sa Friday edition. So sa nga hapon, we're going to continue reading to you ang mga istorya nga ginpan-share diri sa aton. Ginapasalamatan ta ang aton nga mga letter senders nga nagapid sang mga pictures like si Shagala sang Saudi Arabia. Nga nga sulat pagbabasahon naton sa nga hapon. So thank you so much gid sa imo dira Shagala. Kag sa tagsa ka mga panimalay nga naga-join sa sa aton, listening man or watching at the same time. Welcome! Kag sa mga OFWs naton dira, isa na si Shagala nga nagsabat. Nagpasakop liwat sang iya nga istorya para diri sa aton. Kag kamaman dira,
you are invited. And also, ang ato nga mga locals, ari lang diri sa syudad or provinces ng Iloilo or maybe di man nga bahin sang Pilipinas. Everyone is invited. Join us by sharing with us ang inyo dira hindi makalipatan nga mga istorya sa kabuhi. Paki-email na sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede gid isulat and then isend sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Last call para sa kay Carla sang Lambunaw. Carla, nag-email na gid ako dira sa imo and I just hope nga ginabuksan mo man ang imo nga email and check ang akon nga message para sa imo regarding sa ato nga preparation sa pag-interview sa imo buwas being our winner last week diri sa KLP. I just hope ha magbukas karon ako sa akon nga email ara ng imo nga reply. Gindirekta ko na ato sa imo. So Carla, looking forward sa pag-interview sa imo buwas. Carla sang Lambunaw. Well, here we go, mga kabombo. Rin ang ato nga bahanon for you all from Albert Aculado. Smile ka mo dira. Kaupo din niya, si Tita Regine, and this is KLP. Welcome. And with the song of Albert Aculado para gid sa inyo, I Need Your Love. Good afternoon. I need your love, you brighten up my day. When I'm with you, happiness never fades away. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I'll keep this love burning in my heart. I hope somehow along the way our love will always meant to be. Oh, please believe in me that I need you. I need your love. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love.
Kuya, I need your stories with love. I need your love, Albert Acolado. Last star na kabudira. Ari na ato nga first story. Today is Friday, July 7, 2023. It's the first Friday for the month of July. Ari na ang sulat, nagikan kay Lola Beng, 83 years old. Dear Inday Regine. Greetings to all the staff of the famous Bombo Radyo, most especially sa imo Inday. Nanay, I miss the days when you were here to guide me. It's worth reminiscing the good old days with our nanay. Our nanay passed away in 1975 at the age of 75. So far, she is the best nanay in the whole world. Nothing could ever replace the love she gave us. Agot ako sa napulo ka bata ni nanay. Wala ko ginakahuya nga sa napulo ka kabataan ni nanay, 7 gid ang laon, kag isa na ako sa 7. Bata pa ako sang tiyempo sa mga Hapon, kag sa talon kami nagatiner. Sunod sa akon mga magulang, sa gabi kami nagaluto sang amon pagkaon. Kay kun may makita sila nga nagaaso, palayangan dayon nila sang ila eroplano kag paarakan. Hanti, sa talon kami permi nagatiner. Tungod bata pa ako Inday, natural, makulit. One time gani, naging pasinghot ko si nanay sang bulak nga baho-baho. Ti, kung hindi gani siya magsinghot, mahibi ako. Sanglit hindi siya gusto nga maghibi ako kag iwas de peligro. Napilitan siyang singhutan. Hehehe. Si nanay mapinalanggaon, kag tama kapasensyosa. Sang pag-confine sa iya sa Lambunaw Hospital, ginpahibalo ako sa akon mga magulang. Didto pa ako nagaobra sa city. Gilayon nagpauli ako, kag ginbantayan ko siya. Siguro, tion na gid niya. Kaginhambalan ako sang doktor nga very slim ang chance nga mabuhi pa siya kay nag-jaundice na siya. Oh. So she was discharged. 3 days after she was discharged, she expired. Masubo kaayo kung magtaliwan ng aton iloy, apang wala kita sang mahimo kay ginatawag na siya ni God. Allow me to say a line from the song that Inday Niknik de los Reyes at the Divine Mercy Shrine in Kalinog last Sunday said, buto sang pis-pis ang katulad ko nga sang iloy binayaan. Nanay expired in 1975, nearest to her birthday, sa Holy Angels Garden. May you rest in peace. Happy Mother's Day, Nanay. God bless. Inday Lola Beng, 83 years old. Inday, better late than never. And P.S. I know I can't beat the deadline in time with the celebration sa Mother's Day, but it's better late than never. I hope I could still beat the deadline till Saturday. Friday sa mga nabasahan gid. From 7 a.m. I listen to Bombo Radyo till 4 p.m. I will try to mail this if my pocket permits. I am already 83 and it's hard for me to go downtown. I am already unable to go downtown without the use of a cane. May the good Lord bless and keep you always. Ako pa rin ito, Lola Beng. Lola Beng, thank you so much. And yes, kita ko sa imo ginhambal, better late than never.
anytime, whatever is the occasion, kung ano man na iya, ang imo dira nga luyag nga ipalabot diri sa aton, kung hindi man siya makaabot sa day gid sa aton nga gina-celebrate, it's okay. Basahon ko man na siya sa gihapon because I know nga nag-effort ka gid, and I know you would also want to honor and to pay tribute sa imo nga mother in heaven. So, salamat gid sa imo dira, Lola. Kung hindi na kaya nga magkadto-kadto sa downtown, sige na lang. Dira na lang sa Kaingon, dira na lang sa Pulupalibot, and halong lang gid permiha, and hindi gid pagkalipatan ang imo nga baston kung maglagaw-lagaw ikaw. Thank you gid for listening sa Bombo Radio and KLP every day. Salamat and God bless. Si Lola Beng, ang aton nga letter sender. And up next, mga kabombo, ang sulat na ni Shagala sa Saudi Arabia, ang iya ko nga journey sa iyang pag-apply or journey sa iyang application pagwa sa pungsod sang Pilipinas. Sa pagpalambalik nato ni ang ato nga oras 25 minutos makalipas ang alas 2, magabalik ang KLP, kaopan ninyo si Tita Regine pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta. Magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza, ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad. Lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church. Bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan liwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa water district kung mayara sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig
kun magluto sang pagkaon. Kagani na ang sulat sa ato ni Shagala sa Saudi Arabia. Salamat sa mga pictures. They would be shown in just a little while. Good afternoon, Tita Reg. Kag sa tanan nga mga maukod nga tagpalamati sa KLP, good afternoon man. It's me again, Shagala sa Saudi Arabia. Tita, inspired gid ako permi magpamati sa imong mga programa. Bisan ano kabugat sang akon nga obra, hindi ko gid mapatyagan ang kakapoy. Basta sige lang ang pamati ko sa bombo. Bisan sige na wakal sang ama ko nga malam, kun abuton siya, lang niya sa akon. Basta kapamati lang ko yun sa bombo. Ang headset, wala nagahalin sa talinga ko. Abilidad ha. So, ari naman tita, ang akon nga sulat about sa akon nga pag-apply, pakadto diri sa Saudi. Sa mga may plano nga mag-apply, pakadto abroad, amo man sini ang kalabanan ninyo maagyan. A little bit of hardship, but full of fun and good memories. Shagala or kadama sa Arabic means kabulig or sulugoon. Abis ang kadamaan tita, mahapos ang mag-apply diri. Well, bisan ako, na-curious man gani. Amo nang again try ko man tita, kay para sa akon abi, ang word nga abroad, do ko nami pamatian, especially kung mahambal sang iban nga mga modern heroes, ang mga OFWs, ganino. So, umpisahan ko tita ang akong nga journey. Nag-apply ako January 2021. Tungod kay pandemic man, napensaran ko nga mag-apply sa trabaho. Ginistorya ko anay ang akon magulang nga lalaki, kung okay lang sa ila sang asawa niya, nga ibilin ko ang 3 ko kabata sa ila, kay mangita ako obra. Why ko danay, gindiretso hambal tita, nga ma-abroad ako. Kay basi, makakita pa man ako sang obra dira sa Iloilo. Nag-try ako apply sa call center, kay dito nag-obra ang miga ko. Nag-send ako resume through email. Ginhatag man sang miga ko ang contact number ko sa iyang supervisor, kag gin-interview ako sa phone. Tungod kay nakulbaan ako, kag wala ako idea sa mga spiel nila. Nag-utal-utal ang panghambal ko tita. In short, wala nagustuhan sa nag-interview sa akon ang panghambal ko sang English. Sa sunod nga adlaw, nag-istoryahanay kami sang miga ko nga nanay sang classmate kasubang ko nga bata. Nagmuno ako nga saling ko matry ako apply abroad. Ang balya sa akon, timing gid. Kay ang tiya niya, agent sing isa ka agency dira sa Iloilo. Gintawagan niya dayon ang tiya niya kag naghambal nga ipatigayon ako sa agency. Pagkasunod nga semana tita, nagkadto kami sang agent ko sa agency. Didto, gin-interview ako kung willing gid ako mag-abroad. Namangkot ako dayon kung pwede sa Singapore or Hong Kong nila ako patigayonon. Naghambal ang staff nga close ang hiring sang DH sa Singapore kag Hong Kong. Saudi Arabia lang ang open kag dasig lang ang deployment. Hambal ko tita Reg. Total, ara man lang sa sulod balay mga bata, naga-module, kag willing man ang magulang ko magbantay. Nagdesisyon ako nga dayonon ang pag-apply. May ara man ako ka batch nga nag-apply. Damo kami tita. May ara taga Guimaras, Santa Barbara, kag kasimanwa ko man sa Capiz. Upod gid kami sa pag-process sang amo nga medical. Amo ato nga nag-isog man ang buot ko nga dayonon ang pag-apply. Sa mga nag-watch, no, now we're seeing the pictures nga gin-share diri sa ato ni Shakala. So January ako nag-apply tita, kag 3rd week sang April nagtawag ang agent ko nga may employer na ako. Kag June, makadto kami sa Manila, kay dito kami ma-process ang amon mga papers, pareho sang visa, TESDA,
OWA training, kag PIDOS. Nagabot kami sa unang accommodation, tita, sa may mahabang parang sa may Binangonan, Rizal. Isa ini ka building nga wala na human kag may 4 ka kwarto. Kada kwarto may CR. Baw, tita. Sa isa ka room, 13 kami ang nagatiner. Sa salog kami tanan naghigda. May food allowance man kami, tita, pero 26 pesos per day lang. O grabe, paano nyo napaigoon man? So bale, ginatingob lang namon bakal sang sudan para makaigo ang budget nga gina-provide sang agency. Malapit lang man didto ang balay sang akon pakaisa nga hinablos ni tatay ko nga akon biological father. Kung may time ako, nagbisita ako dito sa ila, tita. After 1 month namon nga tener sa Binangonan, Rizal, ginsaylo naman kami sa Cavite nga accommodation. Bale, may office dito ang tag-iya sang agency namon. Tapos sa likod ya, may weldingan sila, tita. Bali, nagapang obra sang metal paring para sa mga dalagko nga balay kag building. Ang iban nga naga-apply man sa Saudi, mga welders kag skilled workers, dito naga-training. Kag ginahatagan lang sila allowance samtang nga nagahulat man sang ilang nga deployment. Baw, tita, nagmalasakit kami dito sa mga upod ko sa room. 19 kami kabilog, kaya ang amon room, ara sa babaw. Sa idalom naman, dira sila naga-welding. Ang aso, gasulod sa kwarto namon. Kay man, lawanit man lang ang dingding. Ang iban ko nga upod sa room, nagagwa sa kwarto, tita, kaya hindi kaagwanta sang baho. Ginaakigan kami sa mga staff, kaya hindi kami pwede makagwa. Kay may mga lalaki nga nagaobra sa idalom. Basi kuno, magluyagay ang iban, kag magbusong, kag hindi na makadayon lakat. Grabe, no? So, ginsaylo na lang kami sang room, sa may sulod sang office, aircon ini, tita, kag may lutuan, kag CR sa sulod. Sa TESDA training, tita, wala man ako nabudlayan. Kay TESDA graduate man ako sang HRM vocational course. Bale, may 4 na ako ka TESDA certificate sa F&B, bartending, housekeeping, kag cooking NC2. Ang ginkuha namon sa Manila, amo ang household work NC2. Sa makumply ko na tanan, nag-decide ako na dito na lang anay matiner sa tiyo ko sa may Taguig. Bale, nagpabulig na lang dayon ako sa tiya ko nga mapa-vaccine for COVID-19. Kay base sa airport, pangitaan ako sang vaccination card. Nakapa-vaccine ako, tita. First dose lang sang Pfizer. Wala na ako naka-second dose. Kaging quarantine ako para sa swab test ko for deployment. Mga 2 weeks man ang tiner ko dito. Kag mag-chat ang staff sang agency sa schedule namon for swab test. Kay may schedule na kami for deployment. Baw, grabe gid ang kalipay ko, tita. Kay after sang 4 months ko nga hulat, makalakat na gid man ako. Ginhimo ko, tita. Nagatuob ako sa mainit nga tubig, namurungkot sang habol. Kagakluon ang mainit nga sungaw sang ininit, kag mag-take vitamins para mag-negative ang swab test ko. Nagabot ang adlaw sang pagpaswab namon sa isa ka clinic sa Malate. Grabe ang pangamuyo namon sa mga upod ko nga mag-negative lang ang results namon tanan. After sang swab test, tita, ginpahapit kami sa may main office ng agency namon. Kay may salakyan man ang agency, abi namon, idulong kami pabalik sa Binangonan, Rizal. Kay didto kami mahulat sang swab test result. Bahaw gali, tita. Ginatagan ng gali kami sang kwarta pamasahe. Kay makommute lang kami. Bahaw, tita Regine. May mga dala pa kami nga daan ng mga maleta nga dalag ko. Kaiwat gid sang sitwasyon namon, tita. Saka panaog sa mga overpass pakadto terminal. Saka kami, daw hindi na kami kaarapal sang amon nga dala kag panaog naman. Sang dito na kami sa Binangonan, nagpamakal na kami sa mga balo namon nga pagkaon. Mga sardinas,
noodles kag biscuits. Pagkaaga tita, nag-chat ang taga-agency sang results sang swab test namon. Ay abaw, Tita Regine, sa 13 kami nga nag-swab test, 2 kami sang upod ko ang nag-positive. Baw, to nagpalang luya man ako tita. Nag-contact kami dayon sang upod ko nga nag-positive sa staff sa agency kay mapaswab test kami liwat, kay base sa ikaduha namon nga swab, mag-negative ang results, kag makasabay kami sa mga kabatch namon. Bisan magasto tita, sige lang, basta hindi na ma-delay ang amon nga lakat. Ang ending, Tita Regine, sa ikaduha namon nga swab test, positive man gihapon ang results. Ging-quarantine kami sang anong pagid namon kaupod sa agency sa iban nga batch nga nag-positive man ang ilang nga swab test results. Bale, dito kami tita nag-quarantine sa may daan nga balay sang tag-iya ka agency tita sa may banwa sang Binangonan lapit sa tinda. Sang pag-quarantine namon sa mga upod ko, sadya lang kay hambal nila mayo kuno ang gin kag kalamansi nga inon kada gabi para mag-negative ang amon nga swab test result. Alcohol ha. So halos kada gabi tita, araga inom kami sang gin nga may halo nga kalamansi. 2 weeks kami didto. Nagtiner tita, kag maribok ang amon nga plane ticket. Grabe ang akon nga kakulba, Tita Regine. Kaya basi mag-positive naman ako liwat. Hamba ko sa kaugalingon ko, mapuli na lang ako dira sa Iloilo. Pag hindi na lang magdayon lakat. Basi hindi para sa akon ang pag-abroad. Sang adlaw na sang pagpaswab ko liwat. Tita bali 20 kami ang madungan deploy pakadto diri tanan sa Saudi. Puro tanan household service workers. Sang tang sa biyahe ako tita, nagainom ako damo nga tubig. Kag pag-abot ko sa swab center, nagmumog ako sang antibacterial na mouthwash. Gingargle ko para siguro na gid. Kag ginupdan ko pagid sang pinakahugot nga pangamuyo tita. Tapos swab test, tita didto naman kami nagdiretso sa main office sang amon nga agency sa Malate. Samtang nagahulat sang swab results, kag gin-orient kami sa mga dapat namon panumdumon pag-abot namon diri sa abroad. Pagkaaga tita, aga pa kami tanan nagbangon para mabalaan ang results. Sa kaluoy sang Dios, tita negative kami tanan nga 20. Nagsakot ang kakulba kag relief nga nabatyagan ko tita. 7 p.m. sang September 18, tita gindulong na kami sa airport para maka-early check-in. Mabudlay daan, Tita Regine, nga magsala kami before kami mag-board sa eroplano. Bale, connecting ang akong nga flight, tita, from Philippines to Oman, kag Oman to Dammam. Wala man ko naiwatan sa pag-travel, tita, kay damo ang mga kabatch ko. 3 p.m. na sang September 19. 3 p.m. na sang September 19 kami nakaabot sa Dammam. Pag-abot sa airport, may ara sang taga-hotel nga may signage nga nagahulat sa amon. Sa Dammam ako ging-quarantine sang isa ka semana. Sa hotel, kung sa diin ako nag-quarantine, tita, ako lang isa sa batch namon. Kayong iba niya sa lain naman nga hotel. Tapos ko quarantine, tita aga pa sang September 26, naghimos na ako. Kaya abi ko, aga pa ako sugaton sang taga-agency. Ayawan ako hulat, tita. Pero naudtuhan lang, wala sang may nag-abo. Tungod may contact number man ang agency sa kontrata ko, ginpatawagan ko sa front desk sang hotel. Kay basi bala siling ko, nalipatan nila nga sugaton ako. May isa ka Pinoy dito sa hotel ang nakakita sa akong tita. Kay ginatagan niya ako sang tinapay kag juice, kay nakita ko no niya ako nga sang aga pa ako nagahulat sa lobby sang hotel. Hapon na tita, kag mag-abot ang driver sang agency, kag gindulong ako sa bus station sang Dammam.
May mga Pinay man ako nga kasabayan sa bus, tita. Giistorya man kami samtang ara sa bus. 6 p.m. Naghali ng bus sa Damam, pakadto sa Riyadh. Igo kaabot, tita. Alas 12:30 sang kaagahon na. Sakit sa buli ang tuman kalawig nga biyahe. Pagabot sa bus station sang Al Azizia, Riyadh, ginsugat naman ako sang driver ka agency kag nagdiretso sa balay sang tag-iya ka agency kag dito nagtulog sang isa ka gabi. Pagkaaga, tita, ginsugat ako sa agency sang akon amo nga malam nga babae kag bata sini nga agot nga lalaki. Hasta lang anay diri ang akon sala, Tita Regine. Madamay nga salamat. Shagala sang Saudi Arabia. Well, medyo bitin gamay, no? Shagala, but I know because sugpunan mo pa ini ang imong nga sulat. Kung ano ang imong nga naabtan dira, kag kung ano ang imong nga nangin sitwasyon first few days, first few months, kag how long ikaw kag bag-o nga naka-adjust. Kag kumusta no ang inyong pagsulundan sa sulod sang balay, kag kumusta man ang imong nga trabaho, kumusta ang inyong relationship sa sulod sang panimalay, kag kumusta ang dynamics sang imong mga employers dira. We're excited to know that, and I know nga sugpunan mo gid ang ini nga istorya mo gin-share sa amon sa sini nga hapon. And but you know what, remembering no ang imong nga journey kung paano ikaw nga naghulat, paano ang imong nga naging sitwasyon samtang ikaw dito sa Manila during pandemic, ha. I have known of so many nga mga nag-abroad man nga abi mo binudlayan gid sila ya katama, especially na gid sa gin swab test kay ti requirement gid no ato nga time or even subong pa gani ginapa swab test gid before ikaw nga palakton, before ikaw makasakay sa airplane. Kag abi mo sus ang iban binudlayan gid katama kay ti nag-positive. Sus Ginoo, ang mga anak bala sa mga friends ko, may ara ako friend nga may anak, manugsakay sa barko, manugbalik sa barko. Ti isang dito na sa Manila, before makalakat, kin swab test, ay about twice gidya nga nag-positive. Ti daw maano man no, bilang iloy bala, galalain ka man, ki-worried ka gid so much, imo nga bata. Tapos sina bala nga, gusto mo nga ati ara ikaw nga nagaatipan sa imo nga bata, kay ti hindi basta-basta, no? Amo to nga tiyempo nga ti nag-positive ka imo yan sa COVID. Tapos isa ka lang dito. Siyempre, hawat-hawatid ang paginhawa. Tapos, hindi man pwede ka balik diri kay ti positibo gani, no? So, ti alone, ang mga kaupdanan lang sa, may lana kung may upod man, manuglakat man, or maybe ang mga landladies or landlords lang, no? Ang nagatika-tika lang sa iya nga bata. But, baka doyan man, bisa na mo to nangin sitwasyon, no? Ti nakalakat man, kaayo gid ni Lord. Kag ikaw I could really understand ang imong gin go through, ha, kay ti kung diri ka lang gani ano ka budlay, no, nga diri nagpositibo ikaw sa COVID, how much more nung didto ikaw sa Manila nami man lang, no, kay ti saling siguro I have a strong feeling nga hindi malala ang imong ginbatsyag. And siguro that time ti nagatahaw-tahaw na, no, ang virus, ang COVID, ang igo sa aton nga lawas. But anyway, it's really good. Nga bisan paano natigayon ba 4 months kagigaling nga nagstay dito sa Manila. Hindi basta-basta, no? Hindi amo inaakahapos. But anyway, so sa may mga ideas dira or sa may mga interest man dira nga agwa sa luwasang pungsod, well now may idea ka mo, no? But let's hope nga sa inyo iyang journey man mangin masulhay kabay pa kag hindi ka mo, no, madulaan sang paglaom, that everything will be all right. So Shagala, again, thank you sa imong mga sulat, thank you sa imong mga pictures, and thank you for the next story nga amon paabuton diri. Gapaniguro gid ako. Salamat sa liwat, Shagala sang Saudi Arabia.
Magapanubalik kita mga kabombo. Ang aton nga oras, alas 2:48 na sa hapon, pagkatapos ng gid, sa pinakamang importante nga mga pahibalo. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician. Ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manami nga epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Sunod kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber. Third story ni kita, this is from Mildred sang Iloilo City. My ever dearest Tita Regine. Bago ko suguran ang ako niya pagsaysay, ginatami ako anay ka mo dira sa bombo. Sa maayong hapon, ilibinigid sa imo. Maayong hapon man sa tanan ninyo ang mga tagpalamati. Tawagan na ako kay Mildred sang Iloilo City. May bana ako kag duha ka bilog nga bata.
Ako may inagyan man sa patagsang pagigugma na hindi ko man malimtan. Nag-eskwela ako sa high school. Sa nakilala ko ang ako ng inbanan sa bong, gipakilala siya sa akon sang iya malang paryente nga friend ko. Naglawig man ng amon nga relasyon. Tubtob nakatapos ako sa 2 ka tuig nga kurso kag nagtrabaho ako sa abroad. Nakalakat gali ako sa abroad, tita, sa pagpatigayon man sang akon nga tiya. Sa una, okay pa man kami sang akon nga nobyo. Nagatawganay kami, naga-text, naga-video call. And by the way, gali tita, bago ako makalakat sa abroad, nahatag ko na ang akon kaugalingon sa akon nga nobyo tungod may salig man ako sa iya. Sa ulihi, naglaka na ang iya nga pag-communicate sa akon. Naga-worry man ako, kag mas naglain ang akon pamatsyag. Sa ginsugiran mismo ako sang iya paryente nga best friend ko nga kuno, may babayi nga nagatabid-tabid kay Janjan, ang akon nga nobyo. Mas bata ako no ang girl, naga-eskwela sa high school, pero grabe ko no kasupog. Ginalagas-lagas niya gid, kag nagatabid-tabid gid sa ako nobyo. Kay balan mo tita, may motor bala ining si Janjan. Baw, pero may kuno sila galagaw nga duha, nagapamiesta, nagadisco, nagasimba, kag nagadate. Tisuling ko, lain na. Ginapamangkot ko man si Janjan para ti diri, pero nagapanginwala siya tita, kadgahambal nga. Friends lang sila sa babayi nga tawgon ta lang sa kay cutie. Sa ulihi, mas lala pagid ang balita nga nakalabot sa akon. Kay kuno, nagatulog-tulog na sa ilabalay ang babae. Nagalalain gid ako kag pulian kong akon nga nobyo. Pero ginapunggan ko lang ang akon kaugalingon kay wala pa matapos ang akon nga kontrata. Hiyawan ko pakalma sa akon kaugalingon. Pero sa masami, nagakaapektuhan gid ako iya pati akon nga trabaho. Do hindi ko mahimo mag-obra sang diretso. Nagasulod lang permi sa isip ko si Janjan, kag ang babayi. Sang ulihi, ginambalan ko siya. Nga kung hindi niya gid man mabuhian ang babayi nga ina, maayo pa nga ma-break na lang kami. O pero maabtik man siya ng sabat, hindi siya kuno magpasugot. Kung magpauli na kuno ako dire, istoryahan na lang namon sang maayo. Pero ginapasalig niya ako, nga ako kuno ang gusto niya nga mangin asawa. Criminology gali ang kurso sang akon nga nobyo, santong nag-eskwela pa siya. Tingin sabat ko siya, mayo tani kung akong luyag mo pangsawa, pero paano na kung magmusong ang babayi? Yan sabat niya, labo na iya nga matabo. Basta, salig lang kuno ako sa iya. Parteha. Oy ako sa mahimo, Tita Regine. Bisan anuhon ko, palangga ko gihapon siya. Tubtob nga nagabot ang tiyempo, nga mapauli na ako diri sa Pilipinas. Baw, excited man siya katama, pero ako, do hindi. Nagaplano na gani ako nga maayo siguro siling ko breakan ko na lang siya para bugos na isip ko. Kung amo man lang na nga klase nga nobyo ang akon, maayo pa nga wala na lang. Nobyoanay pa lang gani kami, gapang chicks na siya, ayhan paged kung mag-asawahay na kami. Isa pa, kung padayon ako nga magtrabaho sa abroad, paano na lang ina? Every time gali, nga hidlawon siya sa akon, mang babayi siya ya. Buto hindi ko gid mabaton. Pagpuli ko dire, why gid ako nagpahibalo kay Janjan, nga ari na ako. Wala, nagani ako sang gana nga makita pa siya. Pero sang gabi nga ina, nakibot ako, nga ara na siya, nagapanagbalay. Sang ginbuksan ko, nakibot ako nga siya. Ginhakos niya ako sang hugot kay ginhalukan. Bumayo lang kay wala nakita sang akong mga ginikanan. Nagpawala lang anay ako kag ginpasulod ko siya. Ginagda ko pa nga manyapon kag nagkaon man siya. Samtang nagaatubangay kami sa lamesa, wala patay ang tulukay namon nga duha. Hindi ko manigar. Na-miss ko siya. Kag makita ko man sa iya mga mata nga dao mo man ang iya nga nabatyagan. Pagkatapos pa niyapon, nag-istoryahanay kami. Kagin pasikto ko siya kung sila pa sang babae niya. Kagang iya sabat, wala na. Nangin paalaywansan, malang kuno niya atong si Cutie. Bangod kiti na hidlaw, gid siya kuno sa akon. Siling ko, te, paano na kung maglayo ay naman kita liwat? Ang iya sabat, basta,
Hindi na ako na tumaliwat. Nangayo siya ng sorry sa akon, paulit-ulit. Hasta nga, daw naghumok man ako sa iya, kag bago siya nagpuli, okay na kami nga duha. Pagadason nga may inadlaw, halos magkaupod na kami permi. Malipayon gid kami, kag nagabawi kami sa mga inadlaw nga hindi kami magkaupod. Madamo kami sa mga ginistoryahan, kag madamo kami sa mga ginplano. Mga 2 months man ang akong nga stay diri, kag magabalik naman ako sa abroad sa pagbadayon sa akong nga trabaho sadto. Syempre tita, tanan naman nga medical tests, iga-undergo ko. Susta. Ay pag-abot sa pregnancy test, positive ako. Ay doon naglibog ang ulo ko nga daw nalipay. Ang una kong nga ginsugiran, syempre, amo si Janjan. Muna kibot ako, nakadasig sa iya sabat, nga dapat mapakasal na kami. Ako ang nag-worry. Iti wala pa siya kaplastar, pero ang iya sabat, makaplastar man nagyapon. Sa ako niya bahin, napurnada gid ang ako niya pagbalik sa abroad. Pero hindi ko man masakripisyo ang kabuhi isang akong baby. So ang natabo tita, nagpakasal kami ni Janjan, kag sang nagduha ka tuig ang amon bata, nagbalik ako trabaho sa abroad. Pero nadiskubre ko nga lain na gali ang balatyagon kung may bata ka na, kung isa ka na kailoy. Do hindi man ako mahimos, ang ginbilin ko diri ang akon bata, bisan pa nga wala man siya ginapabayan sang iya nga amay. Gani, gintapos ko lang ang akon kontrata, Tita Regine, kag nag-for good na ako diri sa Pilipinas. Subong ari na ako diri, dugay na, isa ka plain housewife, kag duha na ang amon bata ni Janjan. Si Janjan, sa kaluisan Diyos, di isa nakapulis. Hasta na lang din ang ako niya pagsaysay, madamong nga salamat sa imong pagbasa, ang matinahuron, Mildred, sang Iloilo City. Well, Mildred, I can feel, no regrets ikaw sa imong nga nanging desisyon, kag daw sulit man ang paghatag mo another chance kay Janjan. And I know that you're very happy with him. Kag nadugangan pagid, no? Ang inyong nga happiness with the 2 kids that you have. Ti pulis na gali si Sir. Hello, Sir. Thank you so much, kids, sa imo, Mildred. Keep on sending more stories diri sa kahapon lamang program. Kung ano pagid ang update sa imo nga kabuhi. So after 2 kids, wala ka na gid kabalik-balik. Way ka na plano. Sige basta kung may diri ka pagid nga isugpon sa imong istorya, go lang. Pwedeng gid. And so this is it for us sa nga hapon, mga kabombo. Thank you so much, kid. Again, ha? May istorya nyo da kung ready na, tapos na, isil na, and then ipadala na diri sa kahapon lamang program. Kung insulat, ipadala sa kahapon lamang program, DOFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City, or kung computerized, then i-email na sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Last call ha, last reminder sa kay Carla sang Lambunaw. I hope nga ti maka-reply ka gid sa ako naging email dira sa imo, matigayon gid ang ato nga pag-interview sa imo buwas. Salamat. Thank you so much gid sa inyo tanan mga kabombo for your time and for your stories. Balikay naman kita buwas ha sa uulitin sa gihapon. Padayon lang. Ining inyong alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program sa